Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to Diri City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted radio network kinakadri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Disyembre 21 tuig 2024. Kakaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Apat na lang kadlaw kag Pasko na. Sa gihapon inimula gani mo ang kurman Bombot siya Mablanco Hover sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Grenade sa project sa J. Ambasa Street kinabanta nga matapos sa pagkatapos man sa adlaw sang Pasko. Samtang asawa sang security guard nga nakatiro patay sa kachat sini ginako nga friend lamang sang biktima sa Facebook. Samtang Department of Agrarian Reform naghatag sang certificates of condonation with release of mortgage. Lantay ito sa masobra 1,000 ka mga agrarian reform beneficiaries. Subong ining adlaw dira sa may Iloilo Sports Complex. Check yaron tama ng latest dira karon sa aton man sini para niya nga pagpangalaga sa mga nagapanguna kag mga dalaguan man nga mga balita nasyonal. Inibo karon ang ginalauman nga magapauli sini iyang Pasko. Sa aton sini nga mga kabombo, so lauman naton ang pagdugok sa mga pasahero nga naghalin pa sa nagkalain sini nga lugar. Ang iban sini mapuli para iya sa Christmas vacation. Ang iban sini mapadulong sa mga lugar nga kung saan dito sila iya mabakasyon. Katulad ng lamang sa mga beach kag resorts, di ba? Tiyang government sector karon, government transportation sector, no? Nagpahayag diri kag ginekspektar sini nila ang madamo sini ang paghulag sa mga Pinoy. Hilabi na gid sa subong Christmas holiday. Ang Philippine Coast Guard on alert status man. Now, sa aton sini karon iyang mga kabombo kay kalabanan nga ginasakyan sini amo iyang mga sakayang pandagat. Ang Civil Aviation Authority nagaekspektar sa nga masobra 200,000 ka mga travelers nagikan karon iya sa 44 ka mga airport, no? Yara sa idalom sang jurisdiction sang Kaap. Pero hambal iya sang Kaap sinya ti amon na iniiyang amon iniiyang ginpreparahan agod nga makomodar ang numero sang mga sumalakay. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo kay ti hambagan isang Kaap diri sinya amon gid sini nga ginapasulabi ang stress-free nga travel experience during holiday season. Kag ginapasiguro sang Kaap diri ang reliability sang ila sining sistema kag ang kahandaan sang ila sining mga pasilidades para kuno nga ti mangin smooth kag safe ang journey sang tanan sini iya nga mga pasahero nga magapauli sa ila sining tagsa ka destinasyon or magapadulong sa ila sining tagsa ka destinasyon. Kag ti siyempre nagakadapat man iya sa mga mag-travel, no? Mayara man kamusang ginatawag sinibala iyang travel plan nga naplanuhan nga daan ahead of time para nga mangin seamless man ang inyo sini iyang biyahe. Whether mabiyahe ka mo sakay sa eroplano o kung magabiyahe ka mo sakay sa mga sakayang pandagat. Ang iban siniti orang kalabanan sini Banwa, nagabiyahe lamang by land, nagasakay sa mga aton sini iyang mga nagasalakyan bala mga public utility vehicle. Ang LTFRB gani nag-aprobar naman sa 956 ka mga special public utility vehicle permits para iya sa holiday rush. Kay ti siyempre gina-expectar man iya Banwa, no, nga magadugok man ang mga pasahero nga mga sumalakay sa sining mga public utility vehicle karon.
Samtang sa iban pa nga mga talupang nun kag mga mainit man nga mga balita, ang Department of Health sa aton sini karon iya nga mga kultura nagpahayag diri nga dapat kuno kayuhon sang PhilHealth ang ila sini iya nga depektuso nga sistema. Amo ning pahayag ni Health Secretary Teodoro Herbosa mga biyan may kantanan karon sa pag-manage sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa trato no katulad iya sang pension fund kag pag-invest ang kwarta instead sa paggagasto sini sa kinahanglanon sang ikayong lawas sang mga pumuluyo. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati nangin na controversial man for the past few days ang PhilHealth Banwa bangod man sa walay patugsiling nga mga paggasto sang pundo sang Philippine Insurance Corporation. No? Sa aton sini nga mga kabombo, Philippine Health Insurance Corporation, hamakon mimo din kay mo kita may anibersaryo kamo iya masubra 135 milyones pesos sa inyo sini nga gastuhon. Mapaliga kamo milyon ang inyo sini nga gastuhon. Samtang iyang iban sinibanwa nagatugumatayon, no? Ngaway sa nga inugbakal sa nga bulong kag inugasto sa ospital. Tinagakadapat gin man siguro banwa iyang tutukan ini kag husisaon kag pila pagani diri sa mga suwestyon man banwa nga ining budget cut or zero budget sa PhilHealth ang kulang pa, no? Kag wala nagakangay. Kay kung i-zero budget nimo ang PhilHealth kuno banwa, ang apektado sini ang mga pumuluyo sa gyapon. Wa iinaya sa mga PhilHealth executives nila nga sige-sige la sweldo. So no sa isa sini ka nagpabutyag man sa iya sini nga opinyon sa aton sini nga mga kabumbo. Ang nagakadapat sila diraya pangitaon, no? Tumuron kung sanday sino ining nagapadusak lamang sa paggasto sa pundo sa PhilHealth sa way sa kapuslanan kag amo ini sila ang pahalinon sa ila sini nga pwesto. Islan sang mga mayo. Amo ning suwestyon diri banwa agud nga masulbar ang problema karon sa Philippine Health Insurance Corporation. Tino may punto man banwa nga ang mga mayara sang kailabtanan sa likod sang way sa batong siling nga paggasto sang pundo sang PhilHealth amo ang kakso, no? Sa zero budget sila ang apektado sila diri ang mga benepisaryo sa PhilHealth sa gihapon na banwa. 39 minutos na nakaligad karon sa takna sini nga las 11 diri man sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries sa aton sini iya nga promo sa 1-2 Panalo Part 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos sini ang gabugusan nga premyo iga panagtag ang pangregalo pamaskwa sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga kabumbo na to na bumbutsamo ay ko kahingagaw hulog sa akon sini nga damo-damo nga interest ba kay nakalabay na kagina ang patrol sa nga magpadulong ako sa Dropbox Center. At iwagin sa nga question, why man sa problema? Ang imo sini imoon, hingagaw mo na lang direkta diri ihulog sa istasyon sa nga Bombo Radio. Pwede gid ina ihulog mo diri sa istasyon sa nga Bombo Radio, no, diri sa may broadcast center, ara dira sa Idalom. May mga designated drop boxes man kita dira nga kung sa diin ti kon nang imo sini nga gingamit iyang proof of purchase, sa aton sini nga mga kauturan amo ang Birch 345, pwede gid dira nga makahulog direkta sa aton sini nga mga kabumbo. Pili ka lang kung ano nga produkto sa nga Birch 345, may ara pang bata, may ara pang adult, may ara man pang tigulang. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati, may ara man iya nga ti gatas gid, kag may ara man iya nga chocolate flavor. Kung may mga nagapangang inom sang gatas, ang iban siniya mahilig mag-inom sang kape. Di kung mga pi ka malang, hindi ka na mag-usik sang tsimpo mo,
no, imbis nga kape nga makapayo sa lawas mo, basi ang kape karon nga ginainom mo dira, no, why man iya sa benepisyo sa imo sini kayong lawas, ti diri ka na, kag ang pangapihon mo among Jim's Coffee Mix, kay may plus ka sa life, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ang Jim's Coffee Mix mayara sang agaricus mushroom extract nga nagapanubo sang stress kag nagaboost pa ini sang stamina, may ganoderma, kag subong man spirulina, wheatgrass, kag grape seed extract. Damo-damo nga benepisyo makuha mo sa Jim's Coffee Mix sa aton sini nga mga kabumbo. Ari pagid paluapan mo pagid tumar dayon sang MX3 capsule, no? MX3 capsule empty blister o kun 1 empty blister foil sang MX3 capsule sa aton sini nga mga kabumbo, iwas-iwas ang sakit. Nagabulig ini sa pag-manage sa imo sini nga blood sugar level kag mataas nga carbohydrate sa intake, no, kag stress sa kabuhi or stress sa kabuhi stress sa imo sini ginabadyang. Ang MX3 capsule makabulig man sa pag pugong, no, sang inflammation or pagpalanakit, pagpalamanog, kag nagkalain siniya nga balatian kaupod sang healthy lifestyle. Kag subong man sa aton siniya nga mga mangunguma, mayara man sang para sa inyo ang Syngenta Crop Protection. Syngenta Crop Protection, ang mga produkto sini makapaniguro gid nga makahatag sa inyo sang maayo kag madamo sini nga patubas. Katulad ni ginamang sang Armore 300EC, isa ka fungicide, Chess 50 kun Chess 50 WG insecticide, Simbus 5EC insecticide, Karate 2.5 EC insecticide, Sofet 300 EC herbicide, Vertaco 40 WG insecticide, kag Repivox 60 OD isa ka herbicide. Madamo na sang mga kabumbo naton nga mga nagapanguma ang nagdaog. Iban sini nakabaton sang 500 pesos nga cash plus sa gift pack, no, nga nasulod pa iya sa Orocan sini nga balde. Ang iban sini nagdaog sa aton sini nga special draw, akon sini nagbaton sang 500 pesos nga cash kag subong man limited edition nga radio, may LED light, may flashlight, kag subong man wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan, wala na ka ano kading term sina Bombo Brenan, wala na ka lansang bala sa isa lamang ka istasyonan, now pwede kaya ka pili-pili kung din mo gusto magpamati kag hindi fixed dial. Tidin ka pa sa aton sini nga mga kabumbo kay kalabanan sa mga mangungumata ang ila sini iyang kalingawan samtang nagapanguma ang pagpamati sa radyo. Kay kung nagapamati kaya sa radyo, makaubra ka pa sa imo sini nga mga ulubrahon. Di bla na multitasking ang tawag sila dra. Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kun kupon nga nag-angkon sa tanan sini nga bombo promo title sa nang mga proof of purchase. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House. Isa ka kupon sa tagsa 500 pesos sini nga pagbakalo kung pagprenda sang item, no, may ara na ikaw sang isa ka kupon. So ano pang ginaulat nyo sa aton sini nga mga kabombo? Ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw sa Facebook Live dira subong, magpadayon lang sa paghimo sa imo sini nga entries kay lasta alas 12 sa udto pa kita sara nga magabaton sa inyo sini nga mga entries. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, was-was lang ta sa paghulog sa inyo sini mga entries, kay kung damo imo sini nga tsansa nga damo imo sini entries nga ginahulog, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Kag sa mga kabumbo naton bala, kung ang imo siniya nga swerte, wala pa iya sa week number 1, week number 2, 3, 4, 5, 6, 7, hindi ka gid magkabalaka, no? Kay ang tanan sini nga mga non-winning entries nga ginhulog from week number 1 to week number 7, ang qualified gilayon sa aton sini iya nga grand draw. Ang grand draw naton January 4 Sabado ina nga adlaw. Akon sa din sa grand draw naton Banwa, ang premyo amo iya ang grand prize, amo ang 1 million pesos. Sinuayhan ang masunod sini iyang mangin katapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Sa aton sini nga mga kabombo, basi ikaw na na. Tikon why ka man yan nagahimo sa imo sini nga entries, paano ikaw nga maggadog
nagakadapat kilamang banwa nga maghimo ikaw sa imo cinema entries, damuon mo kag ihulog gilayon sa istasyon diri sa Bombo Radio sa mga drop boxes naton dira para nga dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog sa aton sini karon nga mga kabombo. Hindi lamang kay ang balantayan 1 ka milyon ka pesos nano man no sa aton sini mga kabombo kay may ara kita sang mga dalagko pagid banwa nga mga guaranteed prizes. Now, sa Grand Draw, kada rehiyon, may yara sang winner from Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region, may mga daog. Sang first prize, 100,000 pesos. 70,000 pesos naman ang second prize, kag 50,000 pesos naman ang third prize. Tihamakon mo sina banwa. Diin ka pa sina, may himo ka lang entries, mahulog ka lang, daog ka na dayon. Ti padayon lang sa nasiling na naton, padayon lang sa paghulog sa inyo sining mga entries para iya nga dako man ang inyo sining nga tsansa nga magdaog. 46 minutos na nakaligad sa takna sining lasa 11 diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto. Speaking sa nga pagparauli. No, speaking sa nga pagpauli sang aton sini iya nga mga kabombo sa tagsa sini nila ka mga lugar ang mga Department of Tourism nagtiko atong engineer. Anyway, ang Department of Tourism dire nagpaalinton kag nag-antisipar man sa mga turista nga mga bisita sa Western Visayas. No, sini nga holiday season, ti ang Department of Tourism nagpasiguro nga mangin safe kag enjoyable ang travel experience para iya sa local and foreign tourists nga mga bisita diri karon sa Western Visayas. Sa aton sini mga kabombo. Sa Tourism Advisory nga ginpagwa sang Department of Tourism Region 6, Regional Director Crisanta Marlene Rodriguez, tigina-welcome niya gid sini ang mga bisita sa nagkalain man sini nga lugar kag ginhatagan sa nagakaigo nga pagtamod ang importansya sang safety kag responsibility during festive Christmas season. Agod iya banwa nga mangin memorable kag secure ang inyo siniiya nga holiday season. Tinagahatag man diri sang pila ka mga travel tips ang Department of Tourism, katulad ng ilamang sa nasiling naton kagaina ang pagplano ahead of time, para nga ti mapasiguro mo nga may sakyan ikaw, may tulugan ikaw sa pangkabilugan, ti i-secure nimong imo sining accommodation, ano pagin iyang mga available tours, transportation, kag mga popular destination kung bala bukas sila or may mga available pang slots. Kaya tiyang iban as early as September nagapabook na nga daan sa mga sikat man iya nga mga tourist destination diri sa Western Visayas. Ikadua, magsunod sa mga safety protocol, magsuksok sang seatbelts, magamit sang life vest kung nagasakay sa mga sakayang pandagat, or anuman nga mga water activities dira, kag mag-adhere sa local safety guidelines. Stay informed. I-check nimo ang weather. Amo nang pinaka-importante, hilabi pa sa subong nga nagadabo-dabo, nagatalithi, nagaulan, mauntat naman, para nga ti ang imo sini bakasyon bala, bakasyon nga tuntuod gid nga magpangalipay, hindi bakasyon nga pag-abot mo pa ng imo iya bangod nga way ka maka-monitor sa sa weather forecast dito ka lang sa sulod sa kwarto, nagatulok sa masinulubon samtang nagabuo ang ulan, o hindi gani ginatrangkaso kay mo. Sa aton sini nga mga kabombo, kag ini pagin bala may kantanan sa mga island hopping, nga kon mabalod gani ti paiway anay mga ulo island hopping gani. Ang dugang nga palinton among respect local culture kag environment, ti may mga tagsa-tagsa, may mga local traditions giraan mo. Kay ti hindi naman lipod sa ibalo sa aton sini mga kabombo ang Western Visayas iya. Ang Western Visayas ang may ara sang manggaranon sini nga cultural heritage. Ti magbisita man kamo sa mga simbahan, mga ancestral homes, kag ti may pipila ka mga festivals nga palabuton, just like abi ginapaabot naton
ang Dinagyang Festival, but dasun bulan pa man to, next year pa man to. Ari pagid sa mga kabumbo naton, kung magpadulong kamo sa beach, mag-mountain hiking kamo, no, magkanto kamo sa mga heritage site, no, labi kag labaw sa tanan, bisan diin ka lang magpadulong siguro yara naman na sa aton sini nga individual responsibility ang magtipon sang aton sini iya nga basura. Hindi kay magpamutang-mutang kala daw kung panghalid mo lang day imo sini iya nga mga basura sa kilid-kilid, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Isa pagid banwa, amo iya ang support lokal. Magbakal man sa mga local crafts, local products, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung magpadulong ikaw diri iya sa Western Visayas, ang Ambasan Department of Tourism sa inyo, kung mapaklan ka, bakal ka to Pinya Fabrics. Kung mapa-Ilo-Ilo ka, sa aton sini nga mga kabumbo, may hablon diri, patadyong naman sa Antique, fresh nga seafood dito sa Capiz, no? Kag mga delicacies dito sa May Negros Occidental, sa aton sini mga kabumbo. Likawan mo man ang overcrowding, no? Kung makapadulong ikaw sa isa iya ka lugar or may event dira, sa aton sini nga mga kabumbo, mas mayo pa kung magtulo-temprano kagawa una bes para iya malikawan mo ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Isa ina sa mga importante gid para ngati hindi kaya hindi kaya maipit sa pagpugok sa dalagan sa trapiko kag mauyang lamang sa paghulat nga makaabot ikaw sa imo sini nga destinasyon sang sa magtemprano ka pa kag makaabot kag gilayon sa imo nga destinasyon. Observe capacity limits. No, sa aton sini nga mga kabumbo, respetuhon nyo ang beauty kag safety sa mga tourist spots bala sa aton sini nga mga kabumbo. Kag in terms naman iya sang emergency preparedness, ti dapat stay connected ikaw, no? Magpamangkot kid sa mga local authorities, no, kung pananglitan iya nga may emergency kami, ano nga number amon sining i-dial, no? Mga amo sina pwede gid kamo makapamangkot dira kay mayara man kita sang mga amiable nga mga police officers nga naka-deploy by the time nga Butsiligon Blati sa Disyembre, no, hilabi pigid sa mga tourist destinations, may ara na dira nga mabulig gid sa inyo sa pag-provide sa mga nagakaigo sini nga impormasyon. Kung ang tiyempo naman mainit, ti dapat stay hydrated kag sun protected ikaw, no, sa aton sini mga kabumbo, para nga wala sang anuman nga sahi sang delikado abi pananglitan nga may matabo man sa imo. So pilagi lamang ina sa mga palinto naton sa aton sini nga mga kabumbo nga nagapaminsar nga ang iban sini ang ilabi iya nga manginhala ang mga ilabi nga December o kung ang ila sini nga Christmas celebration rather, hiwato nila sa mga tourist destination diri, tourist spots, beaches diri sa bahin sa Western Visayas. Pila lamang ina sa mga safety tips, no? Safety travel tips nga ginahatag sa inyo, ginadulong sa inyo sa Department of Tourism, pinagi man diri sa Bombo Radio. 53 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11 diri man sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto. Ang dalagkuan kag mga nagapanguna mga mainit nga detalye sa bumbuhanay sa udto later on, balikan ta pagkatapos sang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sa isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanan kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games.
Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa dala ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto,
ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa pertahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Disyembre 21, tong 2024, 4 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, ang Department of Justice kampanteng natanggal na ang quota system sa Philippine National Police na umano'y namayagpag sa panahon ng Duterte drug war. Ang kampo naman na naghain ng ikatlong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte binigyang diin na hindi politically motivated ang kanilang reklamo. Tatlong magnitude 4 na lindol na itala sa magkakahiwalay na lugar kaninang umaga batay sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Samantala, eto namang dalawang miyembro o commander ng Moro-Islamic Liberation Front hinatulang guilty ng Taguig RTC dahil sa pagkakasangkot nito sa Mama Sapano Massacre. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang House of Representatives ng Amerika nagpasa na ng stoppage kaugnay at yan ay dun sa stopgap funding bill upang hindi matuloy ang government shutdown dyan sa Amerika. Samantala, mga US diplomats naman nagtungo sa Syria sa unang pagkakataon mula noong mapatalsik itong si Assad. Sa ating balitang palakasan, dalawang top team sa East ay bumandera sa NBA Games ngayong araw. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Binigyang diin ang kampo ng mga naghain ng ikatlong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na walang halong politika ang pagsasampa nila ng reklamo. Matatandang ginawa ng grupo ng mga pari at abogado ang pagsusumiti ng complaint nitong nakarang araw o bago pa man magbakasyon ng mga kongresista. Ayon kay Attorney Amando Vergil Ligutan, lead counsel ng grupo sa panayam ng Bombo Radio, ang mga taong nagsampa ng impeachment ay mga pari at abala sa maraming bagay ngunit sadyang hinanapan ng paraan para lamang makapagsumiti sila ng kanilang petisyon. Git nga ni Ligutan sa Bombo Radio, hindi dapat na bigyan ng kulay politika ang kanilang impeachment case at marapat na tingnan lamang ang bigat ng mga argumentong nakapaloob dito. Kaya umaasaw mano ang kanilang panig na gagawa ng paraan ng mga mambabatas ang pagtingin sa reklamo dahil seryosong bagay ito na dapat tugunan. Naritong bahagi ng naging pahayag ni Attorney Amando Ligutan sa panayam ng Bombo Radio. These are priests, these are NGOs, these are lawyers. Do you think they are politically motivated? These are individuals who are busy with their own livelihood on a daily basis but they took time to file this complaint. Saan yung political motivation doon? If there's anything motivating them, that is, their motivation is to hold, right, the second most powerful person in the country, to hold her accountable for what she did. That's the motivation. Politically, zero. Naniniwala itong siligutan na kung gagawan ng paraan ng mga mambabatas ay kakayanin pa na mahimay ang naturang reklamo sa mas maikling panahon
batay na rin sa mga nakalipas na pagkakataon na humawak ng mga impeachment cases ang kapulungan ng Kongreso. Narito pa ang patuloy ng mapahayag ni Attorney Ligutan sa panayam ng Bombo Radio Philippines. All right, so the appeal on behalf of the complainants, the third set of complainants is for the House of Representatives to act on the impeachment complaints filed first thing when they resumed the session next year. The time as to whether or not kaya kung kakaya. All right, so Bagian ng mga pahayag ni Attorney Amando Ligutan, ng lead counsel ng third impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, kampante naman ng Department of Justice sa mga reformang naipasok nito sa law enforcement mula noong pumasok ang Administrasyong Marcos Jr. Ito ay bilang tugon ng ahensya sa munay malalang imahe ng bansa kasunod ng malawakang patayan noong panahon ng Administrasyong Duterte sa ngalan na rin ng War on Drugs. Ayon kay Department of Justice Undersecretary Jesse Andres, pagpasok ng Administrasyong Marcos Jr. ay agad sinimula ng ahensya ang mga kaukulang reforma sa law enforcement, lalo na sa hanay ng Philippine National Police, at tinutukan ang tuluyang pagkakatanggal ng kontrobersyal na quota system. Nanindigan ng opisyal na hindi naging maganda ang quota system bilang basihan ng promosyon at merito ng mga pulis, kaya't kinakailangang tanggalin ito kaagad upang mabago ang focus ng kapulisan. Inihalimbawa pa ng opisyal ang pag-uunahan ng mga pulis na makapaghain ng kaso at tuluyang pag-abuso sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon na kinalaunan aniya ay hindi na naging maganda ang naging resulta. Narito ang paliwanag ni Department of Justice Undersecretary Jesse Andres. We immediately institutionalize certain reforms to address this. Unang-una po, nakipag-ugnayan po kami sa DILG, sa Philippine National Police, change the parameters within which police officers are being evaluated on their performance. Dati po, ang tinatawag nila dyan in colloquial terms, nagkaroon po ng quota system. Kaya po hindi maganda ang naging resulta dahil po sa dami ng kasong fina-file at sa proseso po na kung paano pina-implement yung war on drugs, marami pong sinawing palad. So we had to change the parameters by which performance evaluation of police officers were being done. At nagawa na po natin yan. Ayon pa sa opisyal, ito ang isa sa mga unang tinutukan ng Department of Justice pagpasok ng Administrasyong Marcos Jr. upang mabago rin ang imahe ng Pilipinas sa international scene. Inihalimbawa ng Department of Justice Undersecretary ang aniyay paghahain ng Iceland ng isang resolusyon sa United Nations upang hilingin na ilagay ang Pilipinas sa Human Rights Watch List dahil sa dami umano ng mga nasawi sa ngalan ng war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Narito pa ang patuloy na pahayag ni USEC Undersecretary Jesse Andres. In the course of the bloody war on drugs, so napakasama po ng imahe ng Pilipinas such that in the United Nations, Iceland filed a resolution to put the Philippines under the Human Rights Watch List. Yan po ang nangyari. Kaya po tayo ay sumang-ayon sa isang programa para palakasin ang mga institusyon to protect and promote human rights under the UNJP program. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy aniya ang pagbabago sa law enforcement pangunahin sa paghahain ng mga kaso. Paliwanag pa ng opisyal mula sa dating probable cause na pinagbabasehan sa paghahain ng kaso ay kinakailangan na aniyang iakyat ito sa certainty of conviction o kasiguruhan ng pagkakasentensya. Narito pa ang patuloy na pahayag ng naturang opisyal. We had to institutionalize also measures by which we investigate criminal offenses. Dati po, probable cause, pwede na kayong iharas sa isang kaso. Kaya po yung mga nakakabarkada-barkada, pinipick up sa isang lugar, nagpa-planting ng mga 1 gramo ng shabu, sobrang dami pong nakasuhan. 70,000 people incarcerated. That's why yung problema rin ho natin sa jail congestion nangyari. Sobra ho, 390% congested ang jail system natin. So everything that we were doing was trying to address the human rights aspect of this. So tinaas ho natin ang threshold of evidence, hindi na po probable cause
ang basis to file a case against a person to stand trial in court. Tinaas na ho namin yan. Ang tawag po namin, prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Batay nga sa mga impormasyong nilabas ng Quad Committee ng Kamara de Representantes, hanggang 30,000 na katao ang tinataya umanong nasawi sa kasagsagan ng Duterte drug war. Malaking porsyento nito ay tinutuon bilang mga biktima ng extrajudicial killing. Gayunpaman, sa opisyal na record ng pamahalaan ayon kay Undersecretary Andres, hanggang 5,000 lamang ang nasawi sa ilalim ng war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Ang Bombo Radio Philippines ay bukas naman para sa panig ng mga Duterte kaugnay ho ng mga panibagong development at pronouncement na yan mula sa mga petitioner at mismo mula sa Department of Justice kaugnay sa usapin ng war on drugs. Samantala, naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang 3 magkakasunod na lindol ngayong araw sa bahagi po ito ng Luzon, ang karamihan pawang magnitude 4 ang lakas ho nito. May iba din na naitala sa ilang parte pa ng ating bansa. Unang naranasan ang pagyanig alas 5:09 ng umaga at ito ay nasa 4.5 magnitude na lindol. Natukoy ho ang sentro dyan sa may area ng Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Pangalawa naman ay meron ding na-detect dyan sa may area ng Balut Island sa Davao Occidental at nangyari ang naturang lindol alas 5:51 ng umaga. Panghuli ay kanina bandang alas 6:25 kung saan naman naitala ang 4.0 magnitude na lindol sa Lauang Northern Samar. Habang doon sa bahagi ng Ilocos naman ay may mga sunod-sunod na mga pagyanig na naitala. Kahapon mga kabombo, 2 magkahiwalay na magnitude 4.1 at 4.0 magnitude na lindol ang naranasan at na-detect ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang mga yan ay kapwa naman nangyari sa Mindanao at batay sa monitoring, marami sa mga lindol ay naitatala sa naturang mga lugar kaya't iba yung pag-iingat ang payo ng mga eksperto. Samantala, itinaas ng State Weather Bureau ang gale warning alert sa eastern seaboard ng Southern Luzon ngayong araw. Batay sa nilabas na abiso ng naturang ahensya, apektado ng northeast monsoon o amihan ang naturang bahagi ng karagatan at inaasahang makaranas ito ng mataas na alon. Ayon sa Weather Bureau, posibleng papalo mula sa 3.4 hanggang 4.5 meters ang taas ng alon sa naturang karagatan at mapanganib ito sa mga sasakyang pandagat. Kabilang sa mga apektado ay ang karagatang sakop ng mga bayanhon ng Baras, Gigmuto, Biga, Panganiban at Bagamanok, Pandan at Bato na pawang mga bayan sa probinsya ng lalawigan ng Catanduanes. Posible ring papalo mula sa 52 hanggang 63 km per ora ang lakas ng hangin sa mga naturang lugar. Dahil dito, pinapayuhan ang manalayag at mangingisda na huwag munang pumalaot. Sa halip, manatili na muna sa mga pantalan o maghanap ng mas ligtas na lugar. Aabot naman sa mahigit 334,000 hanggang 370,000 mga sasakyan kada araw ang na-monitor na bumuhos na dyan sa may North Luzon Expressway kasabay na rin ng Christmas rush. Ayon nga sa pamunuan ng North Luzon Expressway, habang nalalapit ang Pasko at Bagong Taon, ay inaasahan pa nilang dadami palalom bilang ng masasakyan na dadaan sa naturang expressway. Dahil dito ay siksika na ang mga sasakyan sa magkabilang linya ng naturang daanan. Posibleng madagdagan pa ang naturang bilang ng nasa 10% dyan sa naturang area ng North Luzon Expressway, Connector at Subic-Clark-Tarlac Expressway sa mga susunod na araw. Pinapayuhan naman ang mga motorista na maging mapagpasensya dahil nga sa bigat ng trapiko, kaya di nagdagdag ng mga toll personnel ang naturang kumpanyang nagpapatakbo ng mga ito upang agad na maasistihan ang mga biyahero ngayong panahon ng holiday rush. Bombo International News. Sa unang pagkakataon mula nang bumagsak ang administrasyon ng Assad ay bumisita sa Syria ang ilang US diplomat. Nakipagpulong ang mga US officials sa mga bagong leader ng Syria. Malalang mula noong taong 2011 ay wala pang opisyal o formal na misyon na isinagawa ng US sa Syria.
Ito ay kasunod ng malawakang crackdown na ginawa ni dating Syrian President Bashar al-Assad. Batay sa impormasyong nilabas ng US State Department, nais nga ng gobyerno ng Estados Unidos na maibahagi ang kanilang pagsuporta sa Syria at ang tulong na maaaring maibigay ng Estados Unidos para tuluyang sa mapaunlad nga ang naturang bansa. Sa panig ng Syria, mga kinatawan ng Hayat Tahrir o Tahrir al-Sham, ang political at paramilitary organization na nanguna sa pagpapatalsik kay Assad ang humarap sa mga US official. Isang linggo bago nito ay inamin nga ni Secretary of State Antony Blinken na may direktang komunikasyon ang Estados Unidos sa naturang grupo. Sa kasalukuyan, maraming bansa na ang nagpahayag ng kanilang kagalakan sa tuluyang pagpapaalis kay Assad, kasunod na rin ng umano'y ilang dekadang pang-aabuso nito sa kanyang kapangyarihan. Samantala, kinumpirma ng Department of Justice na 2 commander ng Moro Islamic Liberation Front ang hinatulang guilty ng Taguig Regional Trial Court dahil naman sa pagkakasangkot nito sa Mama Sapano Massacre. Umani naman ito ng samut-saring reaksyon lalo na mula sa mga kamag-anak ng mga nasawing pulis doon sa naturang pangyayari. Sinasabing kabilang sila sa mga pumatay sa Special Action Force members doon sa Mama Sapano, Maguindanao. Kinilala ng Department of Justice ang 2 commander na sina Abu Bakar Giman at Muhammad Ali Tambako na nahatulan ng 35 bilang ng kasong homicide. Mas mababa naman ang kasong nito kumpara sa inisyal na kasong murder. Nabatid na aabot sa 8 taon hanggang 14 na taon at 8 buwan ang naging hatol para sa naturang kaso. Kung maalala mga kabombo, aabot sa kabuang 44 na miyembro ng Special Action Force Elite Commandos ang brutal na pinaslang doon sa Mama Sapano, Maguindanao noon po yung Enero ng taong 2015 dahil sa pinagsamang puwersa ng Moro Islamic Liberation Front, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at iba pang grupo sa nabanggit na lugar. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay tinulungan ng Philippine Coast Guard District Northwestern Luzon ang isang Chinese national na nasangkot sa isang medical emergency habang ito ay nasa karagatan. Kinilala ang biktima na si Liu Yunshu, 54 anyos. Ayon sa Philippine Coast Guard, nasugatan ito sa isang machinery incident habang nakasakay o dyan sa may barkong MV Enjoy Glory na nasa karagatang sakop ng Ilocos Region. Agad na nagtunga ang medical evacuation o Medivac team ng Philippine Coast Guard kasabay nga ng MTUG Polaris Queen at dinala ang naturang biktima sa isang pagamutan diyan naman ho sa may bahagi ng San Fernando City sa lalawigan ng La Union para sa karagdagang medikal na atensyon. Ang Medivac team na tumugon sa pangailangang medikal ng naturang Chinese national ay binubuo naman ho ng Coast Guard Medical Clinic, Coast Guard Nursing Unit at maging ng Bureau of Quarantine. Sa dagdag pang balita, puspusan ngayon ang pagbabantay ng mga otoridad sa posibleng pagsasamantala ng ilang kolorum na sasakyan na maring ibiyahe ngayong holiday season dahil naman sa Christmas rush. Kaugnay nito ay nagpakalat na ng mga tauhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga terminal ng bus at maging sa kahabaan ng EDSA at mga karating na lugar para matiyak ang lehitimo ng mga biyahe ng mga bus at habang ang iba naman ay may special permit sa mga rutang pupuntahan. Simula kasi kahapon mga kabombo ay gumana na ang bisa ng special permit na inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board pauwi sa mga probinsya sa iba't ibang bahagi ng bansa para naman sa inaasahang buhos ng mga pasahero ngayong panahon ng Kapaskuhan. Ayon nga kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III, may nakalatag na sila na mga tauhan doon sa mga terminal na mag-i-issue naman ng dagdag na special permit on the spot kung sakasakalian na kulangin ang mga express bus at kinakailangan na magdagdag pa ng mga babiyahe para naman ma-accommodate yung mga dami ng pasaherong dumarating. Isinailalim din sa inspeksyon ang kondisyon o kalagayan
ng mga bus at mga pasilidad ng mga terminals. Maging ang mga driver at konduktor ay may random drug test din at alcohol test na isinagawa ang mga otoridad kung malaman o para malaman kung tumatalima ba mga ito sa kaukulang protocol na inilatag ng Department of Transportation. Samantala, kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Philippine National Police abay nagbabala sa kapulisan na iwasan itong indiscriminate firing ngayong Pasko at Bagong Taon. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Kelly Cordero. Nagbabala ang Philippine National Police sa mga kapulisan na iwasan ang indiscriminate firing ngayong holiday season. Kasunod ito ng mga naitatalang kaso ng mga pulis na nagpapaputok ng baril sa pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, sa oras na may mahuling pulis na lalabag dito ay dismissal ang kakaharapin. Matagal na po natin hindi po pinapractice yan na tinitip po natin yung mga baril po dahil naniniwala tayo na responsable at mas disiplinado po yung ating mga pulis at patuloy po natin silang pinapaalalahanan na dapat ay hindi po nila ginagamit sa anumang klaseng pagputok ng kanilang mga baril. Dapat ginagamit yan sa official lang. At alam nila na mabigat po yung kakaharapin nilang kaso na po pwede po nilang i-dismiss. Samantala, binigyang diin ni Fajardo na aarestuhin din nila ang mga mahuhuling gagamit ng iligal na paputok ngayong Pasko at Bagong Taon. Matatandaan na may inilabas na executive order na ipinagbabawal ang paggamit ng paputok dahil sa sunod-sunod na naitatalang aksidente tuwing holiday season. Ayon sa pambansang pulisya, may mandato na sa local government units na magsagawa na lang ng designated community display zone o firecracker zone. Magpapakalat din daw sila ng kapulisan sa bisperas ng Bagong Taon para ma-monitor na walang magpapaputok ng firecrackers sa mga kalsada at para maiwasan ang aksidente. Sa ngayon, ani Fajardo, naka-heightened alert na ang Philippine National Police hanggang sa January at nasa 40,000 na kapulisan na rin ang i-deploy hindi lang sa mga terminals, pantalan at airports kundi maging sa mga simbahan. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa sa mga balita, tinukoy ni Department of Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr. na ang rekomendasyon ng mababang kapulungan ng Kongreso na magdeklara ng isang rice emergency ay isang positibong paraan para maibaba ang presyo ng bigas sa merkado. Kung idideklara man ito, anya, ay maaaring ibenta ng National Food Authority ang buffer stock nito sa publiko sa mas mababang presyo para naman mapagaan ang krisis dito. Dagdag pa ni Laurel, magandang kilos ang pagdedeklara ng rice emergency lalo na kung ang buffer stock ng National Food Authority ay pumapalo sa 6 na milyon na sako ng bigas ang siyang mapapakinabangan ng publiko. Samantala, ito ay tuturing na isa ring estratehiya para naman ma-target ang mga profiteers na siyang sinasabing nasa likod ng pagtaas ng presyo ng bigas. Anya, ito ay isang magandang paraan kung saan ay pasasakitin nila ang bulsa ng mga nagpupuslit ng bigas dito sa ating bansa at ganoon din yung mga nagho-hoard ng para daw maibaba pa ang presyo ng bigas sa merkado. Samantala, sa iba pang mga balita, patuloy naman na pinapalawak ng Department of Agriculture itong kanilang programa na Rice for All kiosk sa mga pangunahing pamilihan at ilang istasyon ng tren na nagbebentangan na aabot sa 40 pesos per kilo na bigas. Ayon kay Assistant Secretary Genevieve Velicaria Guevara, magkatalagaan ng karagdagang 10 lokasyon pa para sa kadiwa ng Pangulo Kiosk. Sa ngayon ay nasa 24 itong kabuang bilang ng mga kiosk sa Metro Manila sa patuloy na pagpapalawak ng naturang programang ito. Kabilang sa mga lokasyong nadagdag nga doon sa initial na listahan ay ang Langaray Market, Kaunlaran Market at Phase 9 Bagong Silang Market sa Caloocan City. Maging ang Agora Market sa San Juan City, Kalintong Market at Addison Hills Market sa Mandaluyong Muñoz Market at Marikina naman Public Market na Botas, maging itong Agora Market at New Marolas Public Market sa lungsod ng Valenzuela.
Samantala, tiniyak naman ng Department of Agriculture na sisimula na sa susunod na taon itong paglulunsad nga namang ito sa mga probinsya para maabot ang mas maraming consumer na makikinabang dito. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nadiskubre mga kabombo ng mga ahente ng Bureau of Customs ang mahigit 661 milyong piso na halaga ng smuggled rice sa isang bodega sa Bulacan. Yan ay kasunod na rin ng serye ng pagsalakay na ginagawa ng Bureau of Customs kasama na ang law enforcement agencies, kasunod na rin ng mga natatanggap na intelligence information ukol sa umano'y mga itinatagong smuggled rice. 9 na bodega mula sa Bukawi at maging sa Balagtas ang tinungo ng raiding team kung saan ay tumambad sa kanila ang tone-tonelada na stock ng bigas. Hinahanapan na ng proof of correct tax payments ang naturang mga may-ari ng mga bigas, ngunit sa kasalukuyan ay wala pa raw na ipepresenta ang mga ito na kopya ng naturang dokumento. Gayunman, binibigyan pa rin ang mga ito ng 15 araw para naman maisumiti ang hinihingi nilang dokumento. Kung hindi pa rin may papakita ang mga ito at magsasampa na ng kaukulang reklamo ang Bureau of Customs laban sa mga nagmamay-ari ng naturang pasilidad. Kung maalala mga kabombo, naging usap-usapan din sa House of Representatives ang natukoy na umano'y smuggling ng bigas at ang pagsasabuata ng ilang mga importer at yan ay para kontrolin ang presyo ng bigas sa merkado. Ito ay kasunod na rin ng ilang serye ng pagdinig na isinagawa ng 5 lupon dyan sa Kamara o yung tinatawag na Quinta Committee o Super Committee sa panig po ng Kamara. Mapatay ng report mga kabombo, mga ka-Star Nation. Ang Commission on Elections ay magpapatuloy daw doon sa kanilang mga preparasyon kahit pa na naipasa na doon sa Kamara ang pagpapaliban ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao elections. Alamin natin ang mga hakbang ng poll body hinggil dyan. May balita si Bombo Isa Cotoner. Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na ipagpapatuloy pa rin nila ang kanilang paghahanda para sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao parliamentary elections kahit aprobado na sa Kamara ang panukalang batas na ipagpaliban ito. Ayon kay Garcia, hindi pa gumagalaw ang panukalang batas sa Senado at kung titignan ang magiging timeline ng Senado sa susunod na taon ay maikli na ito. Kaya naman tiniyak niya na hindi magbabase ang komisyon sa mga ganitong spekulasyon para sa paghahanda sa naturang parliamentary elections. Anya, sisiguraduhin pa rin nila na magpapatuloy ang mga paghahanda para sa kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao parliamentary elections. Ngunit nilinaw naman din ni Garcia na kung ito ay may sa batas, ay agad din nila itong susundin. Yung sa House approve yun, pero wala pang movement sa Senado natin. At ang level sa Senado hanggang sa pagdinig pa lamang ng mismong komite na nakatalaga para dyan. So, ang problem natin ay nagtapos na ang session ng Senado at magre-resume sila. Kung hindi tayo nagkakamali, sa January 14 pa. At pag-resume ng Senado, halos 3 linggo lang sila, ay tapos na muli ang sesyon at ang sunod na ay yung next session na ng Senado ay mga bandang July na, kung saan magaganap yung State of the Nation address ng ating Pangulo. So, yung timeline na yon, siguro pag-aralan na lang natin kung kaya pa na ipasa yung magiging batas na yan kung sakasakali. Ang COMELEC ayaw po namin magdepende doon sa ganung klaseng espekulasyon. Kami po ay nakahanda pa rin sa eleksyon para sa Bangsamoro. Commitment po natin yan sa mga kapatid nating Moro at sa ating pong peace process, and therefore we will proceed with all kinds of preparation, especially para sa kauna-unahang Bangsamoro parliamentary election. Matatandaan na ngayong linggo, napasa na ang House Bill 11144 o ang pagpapaliban ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao parliamentary elections sa susunod na taon. At iuurong na lamang ito sa May 2026. Nasa 198 na mga mambabatas ang sumang-ayon sa naturang panukalang batas at 4 ang hindi. Wala ring naitalang hindi bumoto sa pag-aaproba. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa #1
and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, hinimok ng grupong pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o Pangisda Pilipinas ang pamahalaan na magdahan-dahan mo sa pagtugon sa usapin naman dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay dahil na rin sa umunoy pagkakabiktima ng mga mangingisda sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China habang iginigit ng dalawang bansa ang karapatan nito sa mga maritime feature sa pinag-aagawang karagatan. Ayon kay Pablo Rosales, ang national chairman ng naturang grupo, naiipit itong mga mangingisda sa naturang tensyon kung saan sa bawat military exercise ng Pilipinas at sinasagot naman ng China. Apila ng opisyal dapat ay maging mahinahon ang dalawang bansa upang hindi maipit ang mga mangingisda na wala namang ibang hangad kundi ang makapangisda ng maayos sa naturang lugar. Iginiit pa ni Rosales ang pangailangang maprotektahan ang karapatan ng mga mangingisdang Pilipino dahil sa ang mga ito ang pangunahing nagagawi sa lugar kahit nung bago pa man tumindi ang agawan ng teritoryo doon. Pagdidiin pa ng lider ng mga mangingisda, marami na sa kanilang miyembro ang labis na nahihirapan sa pangingisda doon dahil na rin yan sa umano'y hindi nila alam kung saan lulugar mula sa susunod-sunod na military exercise ng gobyerno ng Pilipinas hanggang sa pangaharas naman ng mga barko ng China Coast Guard, Chinese Navy at Maritime Militia. Kung hindi ay titigil ito, mas maraming mangingisda na nagagawi sa West Philippine Sea ang tiyak na titigil sa kanilang nakagisnang kabuhayan. Bombo Sports News. Hindi umubra mga kabombo ang 33 puntos at 14 na rebounds performance ng two-time most valuable player na si Giannis Antetokounmpo upang makakuha ng panalo laban naman sa kasalukuyang best team dyan sa NBA na Cleveland Cavaliers. Tinapos ng Cavs ang laban, hawak ang 23 puntos na kalamangan. Ang score, 124-101. Tanging si Giannis Antetokounmpo ang nagpakita ng magandang opensa sa panig ng Bucks gamit naman ng 33 points. Ang sumunod na pinakamataas na score ay ang kapwa All-Star na si Chris Middleton na nalimitahan naman sa 14 puntos mula sa bench. Sa second quarter mga kabombo ay mistulang tinapos na agad ng Cavs ang laban matapos ang 18 puntos na kalamangan kontra sa Bucks sa pagtatapos ng first half pa lamang. Hindi na nakabawi pa ang Bucks sa third quarter, bagkus ay ipinaabot pa ng hanggang 27 points ang kalamangan at muling pinangunahan ni Donovan Mitchell ang kanyang kupunan at tumipa naman ito ng 27 points sa loob lamang ng 27 minutes ng paglalaro. Isang solidong 10 puntos at 10 rebounds ang iniambag naman ng sentro ng kupunan na si Jarrett Allen. Hawak na ng Bucks ang 12 pagkatalo ngayong season habang nananatili namang 14 ang panalo mga kabombo. At patuloy naman ang pamamayagpag ng Cavs at mayroon itong 24 na panalo at nananatili sa 4 ang pagkatalo at inaasahan pang mas matitinding laban mga kabombo. So antabay sa mga update hinggil ho sa NBA. Magandang balita naman para sa mga motorista. Inanunsyo ng San Miguel Corporation ngayong araw na alisin nga itong toll fees sa kanilang expressway sa piling mga oras para sa Christmas at New Year holiday. Ibig sabihin magiging libre ho ang toll fees sa expressways na pinapatakbo ng naturang kumpanya kabilang ang Skyway System, Ninoy Aquino International Airport Expressway, South Luzon Expressway, Star Tollway at Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX. Maaaring ma-avail ang libreng toll mula alas 10 ng gabi ng Disyembre 24 o Christmas Eve hanggang alas 6 ng umaga ng Disyembre 25 o ituhong aktwal na Christmas Day. Ganyan din mula sa alas 10 ng gabi sa Disyembre 31 o New Year's Eve hanggang Enero 1 o New Year's Day. Ayon sa naturang kumpanya o chairman ng naturang kumpanya na si Ramon Ang,
ang libreng toll fee ay ang kanilang paraan ng pasasalamat sa mga gumagamit ng naturang mga expressway na nakatutulong aniya sa libo-libong motorista na makauwi sa kani-kanilang mga pamilya ng mas mabilis na nalalapit nga na Pasko at Bagong Taon. At para naman matiyak ang ligtas at maayos na biyahe ng mga motorista, magpapakalat ang kumpanya ng mga patroller at security personnel sa mga critical na lugar. Magtatalaga din ng mga emergency response team simula kaninang tanghali. At pinayuhan naman ang mga motorista na planuhin muna ang biyahe at maglaan ng extra na oras sa biyahe at iyakin din na may sapat na load sa kanilang auto sweep RFID accounts para maiwasan ang pagkagtala sa biyahe at iwasan ang itong tailgating sa toll plazas. Inabisuhan din ang publiko na magpasensya, partikular na sa Metro. Sa dagdag pa nating balita, bumisita si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pediatric cancer patients sa Cancer Institute sa Southern Philippines Medical Center dyan sa Davao area. Dala ng dating Pangulo ang ilang regalo na ipinamigay sa mga cancer patients. Ayon nga sa hugpong sa Taong Lungsod Party ay nakipagkwentuhan pa ang dating presidente sa mga batang una nang na-diagnose na may cancer at kasalukuyang sumasailalim sa ilang serye ng medical treatment sa naturang pasilidad. Ayon nga sa grupo, naging tradisyon na ng dating presidente ang pagbisita sa mga batang may karamdaman na malubha kagaya ng cancer tuwing panahon ng Disyembre. Ito ay bahagi umano ng pagpapakita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang pagsuporta sa mga pasyente at sa kanilang mga pamilya. Maliban sa mga regalong ibinigay sa mga bata ay namahagi rin ang dating Pangulo ng mahigit 60 e-bikes para yan masuportahan ang livelihood ng mga pamilya ng mga pasyente na mayroong cancer at kasalukuyang nananatili sa naturang pagamutan. Samantala sa iba pa mga balita, ipinaalala ng Department of Health sa mga Pilipino ang iba yung pag-iingat habang nasa kasagsagan ng holiday rush para yan sa Christmas at New Year's celebration. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Undersecretary Gloria Balboa, dapat isaisip ng bawat mamamayang Pilipino ang kaukulang pag-iingat lalo na kung babiyahe ang mga ito para dumalo sa mga selebrasyon sa malalayong lugar at humabol sa mga handaan o uuwi sa mga probinsya. Ayon kay Undersecretary Balboa, mataas ang banta ng mga road accidents sa ganitong pagkakataon dahil sa halos lahat ng mga motorista nagmamadali sa kanilang mga pupuntahan. Kailangan aniyang tiyakin ng mga motorista na nakakondisyon ang mga ito bago pa man bumiyahe at tiyaking ligtas ang mga gamiting sasakyan o motorsiklo. Ipinaalala rin ng opisyal sa publiko na huwag magmaneho ng nakainom ng alak at iwasang magpuyat at labis na magpagod kung may biyahe ho. Ang mga ito ay labis na nagdudulot ng pagkaantok na nakakadelikado naman habang nagmamaneho. Kasama ang Department of Health sa mga ahensya ng pamahalaan na nag-activate ng heightened alert status kapag ganitong sumasapit na ang holiday season. Samantala, nakumpleto na ng Philippine Ports Authority at Manila North Harbor ang unang bahagi ng kanilang mga upgrading na ginagawa dyan sa Manila North Port Terminal ngayong araw lamang. Siniguro naman ng pamunuan ng naturang ahensya na ang mga updates at mga improvement sa mga karagdagang bahagi nito ay nakatuon pa rin para sa mas mabilis at maayos na daloy ng biyahe para naman sa mga pasahero sa naturang pantalan. Kabilang sa mga naging upgrades para sa pantalan ay ang mas makabagong mga pasilidad kagaya na lamang ng modernized restrooms at may maayos na departure area, 3 bagong X-ray baggage inspection at baggage machine at ilan pang mga renovations na isinagawa. Samantala, siniguro naman ng Philippine Ports Authority at ng kanilang mga katuwang na tanggapan na hindi ito ang magiging huling bahagi ng North Port upgrades at nakaprograma na ito ay masusundan pa. Anya magpapatuloy ang mga renovation dyan sa mga pantalan pagpasok ng Enero ng susunod na taon para naman sa mas magandang daloy ng mga papasok na pasahero sa nabanggit na pantalan.
Samantala, asahan na raw ang pagdinig na nakasentro sa isa pang mahalagang pangailangan ng mga Pilipino, murang kuryente sa pagbabalik sesyon ng Kamara sa susunod na taon. Ayon kay Quinta Committee Overall Chairman Joey Salceda, mula sa murang pagkain ay pagtutuunan naman nila ng pansin ang paghahanap ng mga solusyon sa mataas na singil ng kuryente sa bansa. Nagbigay na anya ang nagdirektiba si House Speaker Martin Romualdez upang tutukan nga itong sobra-sobrang presyo ng kuryente sa Pilipinas, isa sa mga tatalakayin ng tatawaging Murang Kuryente Super Committee. Ay nadiskubre nga ng Energy Regulatory Commission na mayroong 206 billion pesos na ginastos nang walang pahintulot mula taong 2016 hanggang 2020. Ginagamit daw ho ang pondo na nagmula sa annual revenue para sa public relation, advertising at iba pang mga gastusin. Punto pa ni Salceda, inilabas lang findings ng Energy Regulatory Commission noong nakalipas na taon kaya panahon na para aksyon ito. Kadalasan umano na ini-refund ng distribution utilities itong excess collection kaya walang dapat na maging usapin sa transmission nito. Ipinapaaral din ni Romualdez ang windfall taxes sa labis na kita ng power sector participant upang makapagpatupad naman ng consumer refund o di kaya ay pantawid kuryente. Lumagda sa isang kasunduan ng Department of Social Welfare and Development, partikular na si Secretary Rex Gatchalian ng Department of Education na pinangungunahan naman ni Secretary Juan Edgardo Sani Angara para maisulong ang bagong programa ukol naman sa pagbabasa at pagbibigay ng tutorial programs sa ilalim ng kanilang mga tanggapan. Ito ay para na rin tuluyan ng maisakatuparan ang magiging implementasyon nito sa publiko lalo na sa mga batang nais na matutong magbasa. Paliwanag pa ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao na layunin ng programa na matulungan ang mga kabataan na mabigyan ng mga ito ng educational support at para na rin matulungan at maturuan ang ilang mga kabataan na hirap o kaya naman ay hindi talaga makapagbasa na matuto ng naturang mga hakbang. Siniguro din niya na ang pagpapatupad nito ay naaayon sa kooperasyon ng national government agencies at maging ng mga lokal na gobyerno para naman sa pagbibigay ng accessible opportunity lalo na sa mga estudyante na may mga kinukuha pa na pagkakataon at yan ay para sa elementarya mga kabombo. Ngayong araw kasi ay inaasahan na may isa sa katuparan ang kolaborasyon sa pagitan ng dalawang ahensya sa ilalim ng kanilang mga opisyal at yan ay may isa sa katuparan doon sa paglagda ng kasunduan dyan sa Pasig City. Samantala, isa lamang ito sa mga inilatag na programa ng ahensya na siyang makakatulong naman sa mga kabataan hanggang taong 2028 at ngayong taon nga ay umaabot mga kabombo sa 120,000 mahigit na mga estudyante ang natulungan sa programa at yan ay kasalukuyan pang nagkakaroon ng mga improvement para naman sa pagbabasa ng mga kabataan. Samantala, maaari nang isumbong ang mga naglipa ng online shopping scam ngayong holiday season sa pamamagitan ng e-report feature ng e-government super application. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Information Communications Technology Undersecretary David Almerol na ang pinakabagong feature na ito ay ang e-commerce reporting para sa consumer protection ng Department of Trade and Industry. Natatanggap umano ng DTI Consumer Protection Office ang real-time reports sa agad itong inaaksyonan. Pinapadali naman ng bagong e-report feature ang proseso ng pagsusumbong ng scam number sa pamamagitan niyan ng pag-capture ng screenshot ng kanilang kahinahalang text message kasama ang numero ng sender. Maaaring isumite ito sa user sa gobyerno sa pamamagitan ng naturang aplikasyon. Ito hong e-government application. Kaugnay nito, hinimok naman ng DICT ang publiko na gamitin ng e-report at e-travel features ng eGov Super App sa gitna ng inaasahang pagtaas ng mga krimen at biyahe ngayong Christmas holiday. Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na bago sumapit ang alauna ng hapon. Binatikos ng People's Coalition Against Crime and Corruption Group ang kabiguan ng opisyal ng mataas na Kahoy, Batangas na makadalo sa congressional inquiry kaugnay naman ng kontrobersiya sa pondo ng bayan.
Partikular na ang sinasabing misuse ng public funds at irregularities na kinasasangkutan ni na Mataas na Kahoy Mayor Janet Ilagan at Vice Mayor J. Manalo Ilagan. Ang investigasyon ng House Committee on Public Accounts ay nag-ugat sa reklamong graft na inihain ng koalisyon sa Office of the Ombudsman laban kina Ilagan. Kabilang sa reklamo ni Antonio Alabata, pinuno ng koalisyon, ang cash deficit ng Mataas na Kahoy noon pong taong 2021 na mahigit 5 million pesos na anyay nakaapekto sa pagbabayad ng utang ng munisipyo na aabot naman sa 47.1 million pesos. Kinestyon pa mga kabombo ng grupo ang halos 7.8 milyong piso na nagastos ng local government noong panahon ng pandemya. Ang Bombo Radio ay bukas naman para sa panig ng mga inaakusahan hinggil dyan sa naturang mga aligasyon. Samantala, umabot na sa 1.15 billion pesos ang halaga ng mga pautang na naihatid ng Social Security System sa mga miyembro nitong naapektuhan sa pananalasa ng magkakasunod na bagyo sa bansa. Ayon kay Social Security System Acting Head for Public Affairs and Special Events Division Carlo Villacorta, kinabibilangan ito ng mga miyembro na naapektuhan sa pananalasa ng bagyong Christine, Marce, Nika, Ophel at bagyong Pipito. Ang calamity loan ng naturang ahensya ay binibigay sa mga miyembro nitong naninirahan sa mga lugar na una nang nagdeklara ng state of calamity. Ang mahigit 1 bilyong piso ay inisyal na halaga pa lamang dahil ang pagtanggap ng aplikasyon ay magtatapos pa lamang ngayong Disyembre 21. Samantala, ang mga miyembro naman ng Social Security System na nagnanais nga makapag-avail ng naturang programa ay kailangang una ng mga nakapagbayad na aabot sa 30 o 36 monthly contribution o 36 months na kontribusyon at 6 dito ay nabayaran sa nakalipas na 12 buwan. Ayon pa sa opisyal na naturang programa ay bahagi ng pagsuporta pa rin ng Government-Owned and Controlled Corporation sa pagbangon ng mga Pilipinong apektado o naapektuhan ng mga kalamidad. Sa puntong ito ng ating balitaan, dadako na tayo dyan sa Bicol Region. Kaugnay ho mga kabombo ng tuloy-tuloy na pagbiyahe ng ilan sa ating mga kababayan ngayong panahon ng holiday rush. Alamin natin mga kabombo kung kumusta naman dyan sa mga pantalan, dyan sa Kabikulan, pati na ho yung iba pang mga transportation hubs. May pag-ulat ang Bombo Radio Legazpi. Preparado na ang mga pantalan sa Bicol, lalo na ang mga mayroong pampasaherong barko gaya na lamang ng Matnog Port, Tabaco at Puduran Port ngayong nag-umpisa na ang pagdagsa ng mga biyaheros na gustong magbakasyon ngayong holiday season. Ayon kay Aquiles Galindez, ang Media Relations Officer ng Philippine Ports Authority Bicol sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, noong Lunes ay nakita na ang pagtaas ng bilang ng mga pasahero kung saan ay umabot na sa 4,000 hanggang 4,500 ang daily average ng mga ito. Binabantayan din anya ang mga biyaheros na naapektuhan ng traffic sa Lupig, Camarines Sur, maging ang Shoreline kung saan isa sa mga dahilan ng pagkaantala ng biyahe. Samantala, inaasahan na mga abot sa 5,000 to 6,000 na daily average ng mga pasahero ngayong holiday season at inaasahan din ang pagdagsa nito sa darating pang Disyembre 24 hanggang 25. Siniguro naman ng nasabing opisyal na matugunan ang mga pangangailangan ng mga uuwi sa kanilang mga probinsya ngayong Pasko at Bagong Taon. Pumapalo na po tayo between 4,000 to 4,500 na mga pasahero na tumatawid mula dito sa Matnog papuntang Northern Samar. Pero sa forecast kasi natin dapat hapon pa lang dapat nag 5,000, 6,000 na tayo. Pero malamang yan ay naapektuhan yan doong pagsisikip doon sa may bandang Camarines Sur, sa Andaya Highway. Hindi talaga masyadong mabilis yung nakakalusot ang ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, sa mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo MJ Marcay Darblando para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Dako naman tayo mga kabombo dyan sa Northern Mindanao. Yung disqualification case daw ng Commission on Elections laban sa Cagayan de Oro 1st District candidate ay binawi. Alamin natin mga kabombo kung anong kahihinatnan ng naturang reklamo at kung paano tatakbo ang kasong ito.
at iba pang mga update hatid ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Tila nabunutan ng tinik ang kampo ni Carmen Punong Barangay, Rainier Joaquin Kikang Uy, na kasalukuyang inimbestigahan ng Commission on Elections sa Law Department dahil sa manoy paglabag ng ilang probisyon ng Omnibus Election Code ng bansa. Kasunod dito ng pagbawi muna ng ahensya ng petition for disqualification case laban sa opisyal na tumakbo bilang kinatawa ng unang distrito ng Cagayan de Oro sa 2025 elections. Sa panayam ng Bombo Radio, inayag sa abogado ni Uy na si Attorney Angie Carrasco Hiniuso na napakita lamang muna ito na walang matibay na basihan ang akusasyon ng ahensya. Una na kasing umatras ang Comelec Law Department na nasa likod ng moto proprio case laban sa opisyal dahil nais umano nila reviewin muna ang kanilang mga dokumento at mga ebidensya patungkol sa isyo. Pinagbigayan ito ng 2nd Division ng Comelec kaya pansamantalang wala na munang kaso na kinaharap ang nasabing opisyal. Siya ang petitioner. File a motion to withdraw. Si Comelec being the petitioner, nag-file before the Comelec. The one to approve the withdrawal would also be the Comelec. File nila motu proprio. In fact, dapat ang dismissal is motu proprio also, diba? For them to exercise prudence and diligence that was stated in their motion so that they can administer laws properly with fairness and justice. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa Northern Mindanao, lipat muna tayo sa Western Visayas. Mga kabombo, ang Office of Civil Defense nananawagan sa mga evacuees sa Negros Island na huwag nawang tumakas sa mga evacuation centers para sa selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon. Alamin natin kung bakit. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ang Office of Civil Defense sa mga residente sa Negros Island na huwag munang bumalik sa loob ng extended 6-kilometer radius permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon kahit gustuhin man ng lahat na ipagdiriwang sana ang Pasko at Bagong Taon sa kanilang mga tahanan. Sa mensahe ni Undersecretary Ariel Nepomuceno na siyang Civil Defense Administrator, sinabi nitong ang kaligtasan pa rin ng publiko ang pangunahing layunin ng otoridad kung kaya't mahigpit ang utos na manatili sa evacuation centers ngayong holidays. Sa oras umano ng posibleng muling pagsabog ng bulkan, walang mangyayaring pagsagip sa mga nasa loob ng naturang permanent danger zone. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Task Force Canlaon Chairperson at Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez, sinabi nitong nag-request ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 21 araw na monitoring sa mga aktibidad ng bulkan simula noong Disyembre 10. Pagkatapos ng monitoring ay gagawa ng desisyon kung ibababa sa Alert Level 2 ang status, manatili sa Alert Level 3 o mas itataas pa ang alert status. As of December 20, iniulat ng opisina na higit 10,890 na mga pamilya na apektado ng Canlaon eruption ang nasa 32 evacuation centers sa Region 6 o Western Visayas at Region 7 o Central Visayas. As long as nakataas pa rin yung ating alert level 3 at hindi pa rin naging stable yung behavior ni Canlaon, ang ating recommendation is doon pa rin sila sa kanilang mga evacuation centers. Well provided naman, no? Marami naman tayong food and non-food na ayuda, no? We have enough stocks naman to support yung pangailangan ng ating mga evacuees. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang top-notcher sa November 2024 Dentist Licensure Examination na may pinagsabay ang pagkatrabaho at pag-aaral para makamit ang kanyang pangarap. Alamin natin ang buong kwento sa pag-uulat ng Star FM Baguio. Pinagsabay ng top-notcher sa November 2024 Dentist Licensure Examination na si Laris May Francisco ang kanyang pag-aaral at pagtatrabaho para makamit ang kanyang pangarap bilang isang lisensyadong dentista. Si Laris ay nagtapos sa Emilio Aguinaldo College, Dasmariñas na tinanghal na rank 8 at nakakuha ng 83.80 passing rate. Naglabas ng resulta ang Professional Regulation Commission nitong nakarang araw kung saan sa 1,178 examiners ay nasa 873 o katumbas ng 67
87.83% ang pumasa. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Lariz, inamin nito na hindi naging madali para sa kanya ang pagkamit ng tagumpay dahil kinailangan nitong magtrabaho bilang call center agent habang nag-aaral para masustentuhan ang kanyang mga pangangailangan mas lalo na sa school. Umasa naman ito na makakapasok bilang isa sa mga top-notchers dahil sa kanyang pagpupursige at sipag. At maliban dyan ay nagtapos din ito sa Emilio Aguinaldo College, Dasma bilang cum laude. Sobrang saya po sir kasi yung journey ko po dun sa dentistry hindi po siya naging madali, both yun academically din po and also financially. Pero yun po, naitawid po tayo ni Lord na nakapasa po tayo, naging DMD na po at may bonus pa po na top 8. So masayang-masaya po. Bahagi ng panayan ng Star FM Baguio sa Rank 8 sa November 2024 Dentist Licensure Examination na si Lariz May Francisco. Iyan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nash para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Sports News. Dako muna tayo mga kabombo sa iba pang mga balita at yung kinatawan daw ng Mindanao na si John Michael Katamko nakasungkit ng hindi lamang isa kundi 2 medalya dyan sa 2024 BIMP Iaga Friendship Games na ginanap sa bahagi ng Palawan. May balita dyan ng Star FM Dagupan. Nagdala ng karangalan hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong bansa ang isang kadete mula sa DMMA of Southern Philippines na si John Michael Katamko matapos makasungkit ng gold at silver medal sa unang araw ng 2024 Brunei Darussalam Indonesia Malaysia Philippines East Asian Growth Area Friendship Games na ginanap sa Palawan nito lamang buwan ng Disyembre. Pinatunayan ni Katamko ang galing sa swimming kung saan nakamit nito ang gold medal sa 50-meter butterfly at 4x100-meter freestyle relay habang silver medal ay mula sa 100-meter freestyle laban sa mahuhusay na kalaban mula sa Palawan, Indonesia, Brunei at Malaysia. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Katamko, hindi pa rin ito makapaniwala na makapag-uuwi siya ng 2 medalya kung saan ibinahagi rin nito ang pressure na naramdaman sa kasagsagan ng laro. Actually, ang pinakamahirap din doon is yung baka hindi ko kaya, like na pressure, like ganyan, pressure daw masyado because of the relay. Yung individual ko, okay lang naman, like nasa mind ko lang is do my best lang talaga. But in terms of relay, hindi lang kasi ako yung mag-isa, may kasama din ako. So, pressure ako nun masyado kay nasa mind ko is baka ako yung dahilan, baka matalo, ganyan. Sa kabila ng kaba, pinatunayan ni Katamko ang lakas ng loob at dedikasyon na nagdala hindi lamang ng personal na tagumpay kundi pati na rin ng karangalan para sa Mindanao at sa buong bansa. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman, maaari ho ninyo ma-access ang ating Facebook Live, yung mga programa ng Bombo Radio Philippines, lalo na doon sa mga Hiligay non-speaking, dyan sa Visayas. Nariyan po, available. Masusubaybayan natin ang mga live programs ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Habang doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At dyan sa mga Waray, sa bahagi po ng Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataon po ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us
from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot Custer Nation, sa ating Christmas countdown, 4 na araw na lang, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa gihapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Kung madumduman pa si Mayor Cherry Treñas nagpagwa sa isa iyak statement, at the same time nagpadala sang sulat sa kay sa DPWH National Office. Kag as far as I can remember, daw lakip na to ang Office of the Ombudsman, may kantanan sa sining pagpadasig sang paghuman sang drainage project diri sa may J.M. Basa Street. Kay linibo na sa mga kabombo naton ang natugahan sang huol. Lakip na sila diri ang pagpugok man sang dalagan sang trapiko. Ang latest diri banwa is that matapos ani kuno pagkatapos man sang Pasko. Tikon ang Ungka flyover buksan days before, kay latest diri is December 23. Mabuksan na kuno in full capacity. 2 days before sa promesa sang DPWH Regional Office. Ang drainage project naman niya after kuno sang adlaw sang Pasko. Mahuman naman. I-check nato na ang mga balita with the Bombo. Angel Tangel sa report na, please go ahead. Ginkumpirma diri Bombo Cham sang Iloilo City Traffic and Management Unit sa bahin sang syudad nga nagpangusisa ini sila sa mga personnel on field sa mga nag-obra dira sa bahin sang drainage project sang JM Basa. Kag ginkumpirma nga matapos ini siya by December 26 pa ang tanan na giniobra. Bombo Cham sa interview din sa Bombo Radio kay retired Colonel Odargo Garbanzo sang head sa nasambit ng opisina iging pahayag nga sa pag-istorya sang iya nga mga personnel on the field dira sa mga nag-obra, damo pa kuno sang series of works nga obra kun isa diri ang mga manholes nga open pa Bombo Cham dira sa may bahin sang may JM Basa halin sa may Socorro Street all the way
pakadto sa may Guangco. Pero ang diri sa may Aldegares buong aga Bombot Siam kita naton may mga equipment pa ang GOI Construction nga ginapang kot-kot sa lupa kag dumi ginapang transfer pa sila kag kumakitaan sa video taga Bombot Siam ang wire sang kuryente sagid sa backhoe sang sining kontraktor. Kag ti madumduman ang una diri nila kung tani nga promesa kag ang mandate man ni Mayor Trillanes nga do last nila nga ayo sa alkalde December 20 matapos na nila kuno tanan. Bangod ang una nilang promesa before ginumpisahan ang drainage project Bombot Siam madumduman nimo second week of December, tapos na sila. Bangod, ang executive order ni Mayor Trillanes nga naghatag sang pabor sa mga sidewalk vendors dira nga makapwesto, this one damo ang apektado. Bala Bombot Siam ang alagyan sa mga nagabakal, at the same time, ang traffic situation dira sa bahin sang JM Basa. So, diri kay Mr. retired Colonel Garbanzos, disappointed ini siya. Bangod kay tiula na hinabot sa contractor ang ila abi nga promesa the last time sa bahin sang Iloilo City Government Bombot Siam. Pagti sa bahay naman sa mga vendors so far on their side wala man sila nabudlayan ang Public Order and Safety Management Office sa pagplastar sa ila since abi nga may mga designated areas na. Pero ti ang problema naman diri gani kuno Bombot Siam ang mga nagalabay-labay kag ti ang ila bala nga fuol sa paglibot man ti sa aming mga pangadaan may mga kabilya pa nga bukas or ang diri kay banda Bombot Siam sa may atubang gid sang Socorro bala bukas pa dira nga daan tapos may madagko nga tarpaulin ti mo lang do budlay bala nga mag-agi-agi malibot gid ikaw bala. Pero with this one ginalauman man nga by December 26 amo na ang ginhatag nga parang petsa sa ila sang mga nagaobra dito on the field sa mga personal man sang ICTMU nga matapos ang tanan nga obra sang sining drainage project sang Iloilo City District Engineering Office. Pamakian ta bala ang kabahin diri sang nangin pahayag ni retired Colonel Olarico Garbanzos sa atong interview. Kami nagalaon gid nga maybe may mga galagmay na lang nga mga ikalayuhon sa sina nga area tungod nga ti una-una naga-affect ina sa aton nga foot traffic sa lugar and ti nagaplastar na dira ang aton nga mga vendors kay this is in relation sa Executive Order 159 ining open sidewalk naton. Ti it could hamper sa nagapamalakal, it could hamper sa aton movement also sang trapiko kay ti may mga nakaon gid nga lugar no pag ang traffic naga slow down no sa sining area and manami tani comply nila so that ining daw ligwa no sa sina nga area parang ang aton foot traffic ag ang vehicular traffic maging tayo yun no. May mga siyempre may mga choke area sa lugar pero this is understandable kay tungod nga imbuduhan no kag convergence ang aton city proper sa pamalaklon kag sa shopping. Okay. Pero Sir Garbanzos, upon settling abis ang mga vendors ligad sa bayan sang post mo, Sir SSB bala, nabudlian kita Sir magmarka sang mga sidewalk since may mga areas pa nga do wala nang tapos Sir Garbanzos. Wala man kay may specific area nga gin-designate ang aton nga SSU no. Nag-start sila sang sang nagligad nga Domingo and sige ang marking kag sige man no may mga ga-apply pa sa subong no sang mga gusto mag baligya dira sa aton nga open sidewalk. And amula na may hamper sa aton nga traffic, vehicular traffic because nga tiga usar sila sang railings. May hamper guro nga gamay sa aton nga foot traffic because nga nagalambot sa gutter no ang ini nga mga barricaded railings nila. Wherein ang aton nabitaksanay dira kinahanglan may half meter from the gutter or the sidewalk gutter so that nga ang tao dira makatindog kag makatudlo kag makapamakal sang iya nga balaklon. Well, sa assessment no sang mga tao on the ground may mga kalayuhon pagid.
kag ti sa ila pag ulo pamangkot dira no sa mga nagaulubra kag sa supervisor sa mga nagaulubra dira nga may mga manholes pa nga dapat simintuhon wherein nga hingagawon nila inagad ang mga additional pang tabunan kag simintuhon man. So ini kung makubira nila ini for the whole weekend plus additional nga curing 3 to 5 days no. Among that's the time nga makuha nilang mga barricade nila ina sa lugar. No, so meaning ang statement nga tapuson nila December 20 ati I don't know kung anong delay nga why nila ma-comply ini but I think nagatingwa man ang aton nga kontraktor. Pero sir, mga ano gid nung adlaw nga matapos nila pati ang curing abi ang dito sa area. Kaya kung tanawon ta kung ubuson nila ini tamba ni semento sa weekend 3 days, so meaning sa 26 pa no ini maagyan kung sundon gid ang curing period na sa mga semento no. Okay. So bali pati ang mga kabilya by 26 wala na bali Sir Dorbatso. Do man na. Oo. Hindi na makita kay ti masibintuanan nila mo no. May mga manhole ini these are nga mga lagyan no sa tao in case may mga repair o may check up po no sa sina nga ginbutang nilang tube no as part ng ilang drainage system. Sir Cabanzos, with this one, ano na ba siya ganito? So disappointed ka somehow kay ang una promisa is 20 with a statement man and gaka-budlayan makamud at least ang magkuhan sa traffic plus pagid abi Sir Cabanzos kasi ay mga events sa may Freedom Grandstand for this past few days ang subong lang nga si Malado ipit-ipit kay kamo Sir Cabanzos. I am disappointed no? Kay ti ang promise tani nga second week sang December dapat na-comply ato kag ti dapat nag-obra sila sang 24 hours nga operations so that ma-comply ini ti another extension for maybe makuha na ano gini no another week. So you know kung tanawon mo lang ang mga feedback dira daw gapahirap no sa lugar. So that is why I'm disappointed. Traffic na ton. Mo gina ang isa ka consideration. Bangmat siyam na batian sa mga kabombo naton si retired Colonel Ugarto Garbanzos sang Iloilo City Traffic and Management Unit. Kung wala mahingagaw sang kontraktor, ang pamangkot nga wala nila mahingagaw sa gimpromisa nila nga second week. Ano ang rason? Momo Angel, di ba lang rason to last time is that nga may kantanan gyapon sa mga wiring sang telcos? Oo, telcos kag ato niya sa what happened sa Lunes to, pizza 16 nga kutob lamang pizza 16 kung hindi mapangwa to sa mga telcos, pang-aksyon sang city government. Ano natabo to, Momo Angel? Ang dito ya bombot siyam kung ang telcos iyang sa babaw iyang mga linya ang motong istorya to ya ligad ang motong balimingor mga nagsulat to ya gintagaan extension pero ining sa mga linya nga sa idalom iya sang mga telcos ligad di ang sa DICT to ang hindi nila ma-detect pero that day man nga nagpa-presscon ang District Engineering Office nakitaan man sang DICT ang ilang linya pero ang tabo pagidri bombot siyam nag-ayo di ang Pero namin ko Blajel, what happened to sa ginambal ni Mayor nga kung hindi pagkakson by December 16 sila mga nakakas gid man? Ang iban to bombot siyam nagsulat letter kay Mayor Tranyas so wala nakakasanay hasta December 31 yung tagaan sila ultimatum last day. Kung ang city government makahatag sang extension sang ultimatum kung si Mr. Joel Herasmilla pa, no mercy kuno by December 16 mo. And yet, naghatag sang extension hasta December 31. Yes, Jen? Kaya nagsulat sila bombot siyam kay Mayor personally. Kung ako sa kay GOI Construction, sulat man sila nga, Dear Mayor Trenias, we apologize for the delay of the completion of the said project
And we wish to extend our works. Ba? We wish to extend our works. Di ba, Jel? Pero Simple as that. Mahatag malangali isang extension ng city government. Pero sa GOI construction niya, daw ginaipit nila. Ang kwan di Bombot Siyam, December 20, ikaduhan nilang ultimatum. Ang una nila nga ginayo, amotong December 16, second week, nag-extend sila, nag-ayo sila nga tagaan ng December 20. Pero ang December 20, wala nila nalabot. Speaking sa ikaduwa nga ultimatum, di ba ang ordinance naton was passed 2020 something regarding sa mga spaghetti wires? Oo. Tinuing na gani ning iya ka mga telcos ni may pa no mercy pa ta. Tapos sila okay lang. Tapos si GOI Construction niya kay wala sila makahuman sa promisa nila. Disappointed na. Amo na gali ang gina-raise mga punto nga do kabudlay bala magulag sa mga vendors sila bala Bombot Siyam nga gin-allow ni Mirtranias nga makabaligya pero okay man sa mga vendors it's just that ang problema lang is ang mga nagalakat bala dira nga doon nagakabudlayan magtabok-tabok is kagang mga mga kabilya nga sa gihapon pero with this one amo nang information man sa mga tao on the ground nga by December 26 pa matapos ining taran-taran gid nilang obra Bombot Siyam ha ining pagtakop sang manholes pagpapatabon sang mga pagkuan sa mga kabilya bala sa mga manholes kani pagplastar bala kaya mo nang plano man abi pero do hindi gid makayngagaw sa ilang promesa nga before sang Pasko kag ang isa pa gid diri Bombot Siyam maka-continue sila ni ari gid ni on the other side man sa gyapon sang JM Basa Street same project ni siya maumpisa ni sila after sang Chinese New Year. So other side naman sang JM Basa ang butangan sang drainage project nga same man sini sang District Engineering Office Manabi Bombot Siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichilier Tana para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Kung sa ano pa bala gina-plastar man lang naton nga kunang iban gani just like the telcos ginhatagan sang kay gayunan nga maka-extend. No? Nagsulat, nagpromisa nga alang-alang kami spitsa 16 pwede hasta spitsa 31. Kung may promisa man ang GOI Construction nga second week tapos sa ninamon tapos sa paslawan sila. And then, nambalila pizza by design sigurado, tapos na gini. Disappointed kita na yon. Mambal kami. Lain man abi Bombot Siyam mo, alagyan sang salakyan, alagyan sang mga tawo, baligyaan sang mga tawo. But the fact remains nga ining mga proyekto, pareho nga ginadalian. Just like sang mga wirings ganiti. Pila na ni katuig nga ginpasara ang ordinansa? Di ba? Tinuig na gani ni kag nagalaom kita kay tinuig nang nagligad na hitso na tani ka mga telcos ni di pa no mercy pataligad to. Tapos kay nagsulat extend hasta pizza 31. Tapos, anay kay ginatingwaan sang kontraktor nga matapos, disappointed na kita kay sa pizza by design naman, hindi na sa second week. Sa aton sino makabumbo. Kung disappointment lang, sa city government, kadamo man sang disappointment nila. Din mo kita iyang road closure. Lunes, ang imo sini iyang advisory road closure ka by 6 or by 8 imo advisory alas 6 man sa ngaga the same date disappointing man na di ba sa aton sini makabumbo
Ti si Mayor Jerry Treñas nagsulat sa central office. Though may CC na to ang Office of the Ombudsman sa aton sinima kabumbo. Oh. Kay nga kadugay ko na mahuman. Oh. Ti sa Ungka flyover do way man nagdali si Mayor raw. Di ba? Sa aton sinima kabumbo. Ti kung i-apply man naton abi diri sa James Basa project, same si apply naton nga doktrina dito iya sa may Ungka flyover. Oh. Hindi na tayo mangita kung sino pang sukton ta, kag sino pang salaon ta de, pangitaan ta sang sala. Ang pangitaon ta na lang pamagi para mahumani, para magamit sang pumuluyo. Oh. Tiyan mo na lang nabi, okay man? Sa aton sinima kabumbo? Hindi ba? Oh. Or base kung may iban pagin sining rason. Kay do project bala ni sang city, district, engineering office ang James Basa. Oh. Lipat gid ko bumbumil. Hindi klarar gali ni mayor nga persona non grata ang district engineer ka syudad, no? Ang city district engineer si Mr. Roy Pacanan. Ay sus. Nalipat ko nga not in good terms gali si Mayor Jerry Treñas kag si Congresswoman Borda. Oh, ay. Di nga alaman ko kay. Oh, ati amo na nay. Kumbaga pa ako nang kilala ko, ti siya Bumbutsam. Ang isa ka istorya, igo sa tanan ng istorya. Oh, ti ko ning Englishon mo na Bumbumel, ano be? One story fits all, you know? Overting English ako. Ay! No? Oh, ti muna lang ba sa kilala ko? Numersi na niya. Numersi na niya sa 16 siya pangkuha na naon. Sulat mo lang lito kag maayo nga ma-extend kami sa Pizza 31. Ti may mercy pa man galing kabilin. Pro sa way mahuman yang project Jim Basa. Very disappointing na dayon. My goodness. Abi patapuson ta na lang ni. Abi G-Oy, Alvin Oy, no? At tapusan nyo na lang ni proyekto para nga matapos na ni dayon. Kasi nakita man naton ang uol nga natuga. But purposely, matistingan na ni dayon kung epektibo ni ang proyekto. Basi kung man epekto, no? Kay damo ka pamangkot, Bumbutsam, dining outpulya. At na-explicar naman ito nagligad nga, maagi ko noon di sa may Guangco. Oh, tapos dito kayo malapos. Basta, may sa pump station ko to. Oh, sige lang birada ka mo da. Oh. Sa aton sining mga kauturan. Oh. Basta ako, nila ko maributay. Abi kay Mr. Alvin Oy, sir, sang G Construction, sulat ka man bla kay Mayor. Wait mo yung sulat kay Mayor ya. We apologize nga muna we caused the delay and I promise to complete the project by December 26. Mula na sincerely yours, G-Oy Construction. Oh. Ang telcos ganyan sulat ang no mercy ganina, mersihan. 22 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalaw na. Pagbalik na to na Banwa. Muna lang ang balko, ginapanumdom ko gid sa aton sining mga kabumbo. Nga kung may nagapanag-iya na gani, hindi nyo na pagtuhil-tuhila pa, o hindi nyo na pag-itchat, hindi nyo na aro-arigay, ludiskarte, kay hindi mayo ang resulta. No? Ngaman, ang sunod naton nga balita, amo ni ang katchat sang asawa sang isa ka security guard. T-shotgun nga daning armas ka security guard Bumbumel. Oh? Ang shotgun nga daniya, sus Maria ka gusip po.
masakam ka sini, mas putito, gwa mo. Oh. Di kay nakita karon sa gwardya, sining security guard nga may kachat si misis niya. Kag natumod kung sino adto, why na damo pang istorya, pinusdakan ka set gun. Di patay gid. Tapos sining si misis, ginako yaman nga friend yalang kuno ang biktima. Dugang nga balita kag investigasyon, balikan ta matapos sa bilaka importante nga mga panumdum. Oras naton 24 minutos na, nagaligad sa tak ng alaw na. Mabibili na sa mga suking poultry supply. Carefeeds Poultry Feeds. Para sa masaganang pangingitlog, Carefeeds Layer. Tsak na mas maraming itlog, mas malaking kita. At para naman sa mas matimbang at mabilis na paglaki, Carefeeds Broiler. Wastong bigat at mas malaking kita. Kaya, mag-Carefeeds Poultry Feeds na. Tamang alaga sa mas abot kamay na halaga. Available na rin ang Carefeeds Pig and Pellet, Quail Layer at Duck Layer. Carefeeds, mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, makers of Love Feeds. Mga palangga nga kasimanwa, sa ulugon naton ang Paskwa nga puno sang kasadya kag paglaom. Dumdumon naton nga ang matuod nga mensahe sang Paskwa amo ang paghigugma kag paghatagay. Sa aton mga selebrasyon sini nga Paskwa, hindi man naton pagkalimtan ang aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Ipaambit naton sa ila ang grasya kag kalipay sining tion sang Paskwa. Padayon kita nga maghumpong kag magbinuligay para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Ini si Governor Toto Defensor. Kaupod ang akon pamilya kag sang aton partner sa kauswagan Mayor Lian de Buque, our partner in good governance. Kag uswag Ilonggo Party List nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Galibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag ma-prioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang sa akot nga damigo kag biga nga mga Ilonggo nga padayon nga nagasuporta sa ato. Inatamyaw ko kamo sa masanag na Paskwa kag malipayon nga bagong tuig. May this celebration bring happiness and joy in our hearts para mas bugana kag padayon nga pag-uswag sa aton nga syudad. Salamat kid sa inyo nga suporta kag pag-upod sa aton misyon para sa kauswagan sang tanan. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man
nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kun maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga magatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod. Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby no sa aton sining mga kabombo kay lagaw-lagaw kita na ya. Mapagusto ko mapa-Amsterdam gusto mong bombo Mel. No? Pa-Amsterdam ta. Hibalon ta kung paano mag-celebrate sa Christmas. Ang mga kabombo naton dito iya sa may Amsterdam sa aton sining Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Sa linya naton sa Sinematinion, kag live, mangin ko po naton via messenger si Bombo International correspondent, Bombo Mel, no, liog ko, Rochelle Malasarte. Ma'am, si Bombo Cham ini, maayong hapon, nagikan diri sa Bombo Radio Iloilo. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Maayong hapon man, Bombo Cham. Maayong aga diri sa Amsterdam. Oh, ano oras dira sa Amsterdam gani subong ma'am? It's 6:40. Wow, good morning. Gid naka-sweatshirt ikaw. Nagapati ako na matugnaw dira subong? Daw 6 degree bala kung 5 degree.
Lumikid. Kung bagwanon ka pa lang na, ma'am, do ginakurog-kurog ka na siguro dira. Tiyo eh. Oh. Lumikid Anyway, eh. yes, kabahin ina sang atmosphere sang bulan sang Disyembre. And dira sa Amsterdam, kumusta, ma'am? Anong sitwasyon nyo dira karon? Ngati, lapit na lang ang adlaw gid sang Pasko or ang Christmas Day, December 25? Dire, ang local, mostly mga Dutch nagabakasyon. Pero kami nga mga simple lang manok trabador dire, sige ubra eh. Why gid kwan daw kumbaga, sa Christmas, wala opisina, 25 and 26, dire celebrate sila duwa ka Christmas. First day is 25 and then the second day is natawag nila nga second Christmas. Oh, okay. May second Christmas gali ang mga Dutch. May second Christmas na sila. So, holiday pa na. Usually, anong ginaobra nila sa sulod sa duwa kadlaw, ma'am? Ang local, kung parehas kung taga-dirigid sa Amsterdam, kag may mga pamilya silang sa probinsya, gapuli gid na sila. Kag dito mag-celebrate sa ilang parents, family. Mostly amo na ang mga Dutch siya, pero ang mga Dutch subong nga modern, gagwa na sa ila lugar. Lamig na mo. Do may pariyo man sa mga Pinoy gali nga nagapuli sa ila sining uma or sa ila sining lugar kag dito naga-celebrate ugod sila diri sa family. Oo. Okay. Now, in terms naman sa mga decorations, mabatyagan taman bala ang holiday season dira sa may Amsterdam? Yes. Ano man sila? Daw kumbag di ko gani mambal nga kung Katoliko bala or kay mostly puro may dekorasyon. Kay kung isipon mo amo ni nga weather kasubo depression ang winter. Pero dire tungod na lang guro sa natawag nga Christmas, mostly nga mga street may may Christmas lights. Amo lang nila di nga celebration. Daw Filipino style man pero lain man sa aton niya aton niya ma-feel ang presence ng Christmas. Kung like me Catholic, masimbang gabi ko ya. Bisan lamig. Speaking sa simbang gabi, dira may ara man, ma'am? May ara. Basta may Catholic churches nga may Filipino community, gid celebrate gid sang simbang gabi. Pero may mga Dutch man yang nga naga-attend. May ara. May Dutch man nga naga-join man sa Pilipino. Kay kita lang na ang may amo sina nga culture nga 9 days nobena before Christmas. May ga-join man nga mga Dutch community nga siguro na impluwensyahan man sa mga Pilipino. Yes. May ara. All right. Kung may celebration, usually ano mga ginahanda sa mga Dutch Ma'am Rochelle? Simple lang na sila ya. Daw kumbaga, daw gourmet lang na lang nga mga ihaw-ihaw lang na ihaw. Nga daw tapos may soup lang na sila, amo lang na ila. Tinapay, hindi na yan madula, ilang bread. May bread man sila nga special para sa Christmas, sa New Year. Amo lang na, simple lang ila ya. Kung ang Pinoy, hindi madula ang kanon. Ang mga Dutch tinapay. Ang Dutch tinapay, gina yan, may ara, gina sila ya. Nga para gina sa ilaya nga amo gina ilaya nga main nga course for sa mga okasyon mostly tinapay mga salad-salad May restriction sila ma'am sa pagkaon just like abisang ibanti hindi pwede sa baboy draya ang mga Dutch may pamilyang mostly vegans no mga amo na ilaya nga may haragid. Pero mga depende sa pamilya. Kay may ara ko yang amo nga ay wagi ko kita sang sang mga canned foods or something meat sa ilarep puro ginata gulay. Pero yung may ara man nga amo nga dira man makita tanan. So depende gali ma'am sa kung anong ila preference sa pagkaon. Amo na ila yang ako. Basta ga celebrate sila sa Christmas. Okay.
mag-celebrate sila sa Christmas, may mga exchange gift man, may mga... May ara. Kay ang since nga nag-abot ko diri, ang mga Dutch gahatag sila sang Pasko bisan gamay lang. Okay, kiti amo nang essence gid sang Christmas mo ang paghatag. Wala man nagamater nga ti nagabaton ka lang kuno nga nagabaton, but it's better nga ikaw ang maghatag. Do mo sila, ma'am. Yeah. Amo na sila. Hindi sila ano gani do 5 base may ano man sang kay ti way man na sila gapati gid sa kung anong Christmas, pero gahatag sila. Okay. So eventually siguro sa paglipas man sang tiyempo ang do halos ang iban nga santuanay way man ya naga-celebrate gid sa Christmas. Subong do amat-amat na nga ti do naka-adapt naman sila kung paano mag-celebrate ang mga Kristiyano sa sang Christmas, ma'am. Christmas naga-join man sila, doga sunod man Naga-blend in sila. So, kanami kasadya, subong niya, ma'am, may mga Christmas party naman dira or may Christmas party na ikaw nga natambungan, kiti. Magambag ka December, asod-asod na mo, sige-sige na Christmas party. Sa natawag nga gaobra ako sa McDonald's for almost 6 years. Wag na sorry to say, pero wag ka mo Christmas party, ma'am. Wag na yan, pero after ni isang December, ga celebrate man kami, pero ginapakaon lang kami na sa restaurant. Okay. Nagahatag man sila sang gift sa amon, pero lain nga may Christmas party. Pero sa iba nga company, ga-celebrate sila Christmas party. May ara gid siya. Kiti, Drea, sa mga Pinoy, pag umpisa Disyembre 1, hasta na naman 31, Christmas party mo nga sundan na ilan na. Kung isipon lang, kada semana kung gustuhon mo lang tanan intrahan mo ang Pilipino diri may Christmas party. So hindi kaya madula sa Pinoy Christmas party, ma'am, bisan din lang lugar. Hindi kaya ti kami kay Ilonggo, may grupo man kami diri ang mga taga Iloilo lang, kumbaga mga taga Panay man mga Ilonggo. May ara kami Christmas party. Okay. Taga rin nga ni si Ma'am Rochelle sa Iloilo? Taga San Miguel gid ako. San Miguel. Din sa San Miguel, ma'am? Sa Banwa. Sa Barangay 2, Salvilla Street. Barangay 2. Kasi ang sa San Miguel na damo na ang numero na ng barangay mo, may barangay 1, 2, 3. Barangay 1, barangay up to barangay 15. Di ba si may gusto ka to tamyawon, ma'am, sa barangay 2? Ginatamyaw ko tanan kung kasi manwa pamilya ko sa San Miguel. Sinanay ko, tatay ko kapamati gid siguro kagang bata ko, kabata, may darwa pa ko diyan kabata. Kag mga kauturan ko, ala pa dira. Kag pamilya sang bana ko sa Mandurriao nga mga Malasarte. Sino ngalan ni nanay kag ni tatay nga nagapamati subong Ma'am Rochelle? Si tatay ko si Paulino, si nanay ko si Juanita. Kagang isa pa ko pasalamat gid ako nga na-interview mo ako para shout out ko nga thank you Lord nakapasarang bata ako sa dentista dyan. Wow, very good, Gid. Very good. Amo nang pinakanami nga Christmas gift subong, ma'am? Yes. Nga ginahandom sa tanan nga ginikanan? The best nga Christmas nga ginahatag sa amon subong. Sino ang nakapasar nga bata mo, ma'am? Anong pangalan niya? Si Clarice Marie Malasarte. Wow, congratulations sa Miss Clarice Malasarte. Lipay gid si mama mo subong. Amo ginang the best ng Christmas. Kung exactly ga puli makamida every year, pero dapat di December ga puli kami kay lain ng Christmas da sa aton niya. Yes. Why sa celebration lang guro sa Christmas, ma'am, why gid may makaperdes mga Pinoy mo? Ay, lain taya. Sadya taya kung sa mga Dutch pa. The best gid kamuya. Anyway, thank you so much Ma'am Rochelle sa paghatag man sang kay gayunan nga mangin international correspondent namon direktamente dira sa may Amsterdam. Maayong aga liwat sa imo, ma'am. Thank you man, Bombo Cham. Kag Merry Christmas sa inyo tanan dira from Amsterdam. All right, there you have it. Si Bombo International Correspondent Rochelle Malasarte direktamente sa Amsterdam.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras naton 49 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Check naton ang balita ni Bombo Jomar Villa. Ini may kantanan sa ginapayag kachat sang asawa sang isa ka security guard nga natukiban sang security guard titiniro ya sang shotgun eh. Oh. On the spot patay ang biktima. Ang asawa nag-ako nga kilala niya ining biktima kag friend niya lamang kuno sa social media. Jom sa report, please go ahead. Padayon o kon at large pa subong ang security guard nga ginatudlo suspect sa pagtiro patay sa isa ka laborer nga ginapayag nga kachat sang iya sining asawa sa may barangay poblasyon Baruta, Viejo, Iloilo. Ang biktima diri bubutsap abo si alias Sordel, 36 anyos, kag taga barangay Nueva Sevilla, asa nasambit nga banwa samtang ang suspitsado amo ning si alias 3R, 31 anyos, residente sa barangay poblasyon sa nasambit man karon niya nga banwa, no? So sa latest diri nga pagpakigangot naton kay Police Lieutenant Rene Aguinaga, ang Deputy Chief of Police sang Barutak Viejo Municipal Police Station, gipayag sa natungdan nga naga-coordinate na ini sila, no, sa mga kakilala o kon mga malapit nga biyan sa ining suspitsado nga kusadente mahimo ini siya nga magpadulong kag gina-encourage, no, sa nga kapulisan nga tubangon ang iya sining krimen nga ginhimo. At the same time magapathag siya sang iya sining bahin kun nga ati naglabot kin sa punto ang ining pagpangluthang sa bato karon sa biktima Bombo Champ, no, kay iti nagagawa diri sa investigation sang kapulisan posible nga nagaselos, no, ining nasambit karon yang suspitsado sa biktima kay ginapayag nga maara kuno sang conversation ang iya sining misis kay sa mismo biktima amo to nga nag-abot sa point nga nag-decide ini siya nga tiruhon ang ining nasambit niya nga individual. Sa investigation sang kapulisan suno sa otoridad nga nakita sang suspitsado sa cellphone sang iya sining misis nga may ara sang conversation ang biktima kag ang iya sining asawa Bombo Champ. So ang natabo sini antes ang ining nasambit karon niya nga insidente agin kuha, no, asang sining suspect cellphone sang iya sining misis kag kasubong nga do nagpakuno-kuno nga siya ang naga-chat, no, sa sining nasambit nga lalaki Bombo Champ. Hasta sa ulihi nga nag-decide ini siya kuno nga i-chatan to ang lalaki nga magkadto sa ila sining nga balay kay aning nasambit karon yung security guard. Siyempre kung may duty ka way ka mo sining puluyan 12 oras daan ang duty ka gwardiya, Jobs? 12 oras daan. Natigin tabo man to sang security guard kung ano oras sa galin amo man to kuno pag-chat niya. Bubutsam nga doon nagapakuno-kuno siya nga ang misis niya kuno galit mo ti siya na naghambal siya nga. So butsilingon nga ang nakita niya nga conversation sa sining biktima kag sa iya sining asawa do may indi na amo. That is why nga nagpakuno-kuno siya. Kay kung regular conversation man lang, Bombo Jomar, hindi man guro maglabot sa punto nga kwaon niya ang cellphone sa iya sining asawa kag magpakuno-kuno nga siya ang nagateksto sa biktima. Diya mo nang punto tadi kay Lieutenant Aguinaga ko ano gid siraw ang ila sining gid sa tanay nga do nag deciding suspect nga gawon to kun kwaon to cellphone kag ginambalan tong biktima nga makadto sila sa puluyan. Tisuno kay Lieutenant Aguinaga, hindi iya lang ma-mention kung ano gid exact sining mga terms or mga conversation, grabe mga wordings to nga ara ang conversation, pero na-mention diri kag based sa investigator nga may conversation kuno nga do kasubong at nagapatimaan yung may aragin sila sa relasyon nga duwa. Okay. Bombo Champ, kay ti kun mga good evening, good morning, man siguro do ka common malana nga ti kun
kung friend mo, siyempre siya, ma-chat ka na ba, good morning, good evening, good noon. Pero ang pamangkot conversation sila ko, anong purpose nga mag-chat ka good morning, good noon? At kung friend mo malang mo, pwede man na siguro. Ati, amo na yung budlay kung pakig-friends ka sa may asawa, may bana, do hindi na naya, hilabi pa kung opposite sex sa Bombo Jomar. Namin ko bala, for example, makig-friend abisi ang babayi sa lalaki nga may asawa or the other way around, ang lalaki nga single or may asawa man sa babayi nga may bana. Nga wala man lang sang daw mambal na to nabido kalabot-labot. Domos na bla, ti simpre manugin man curious gin man ang bana. Ikaron kay may mga amo nagali sina. Siyang nagpakuno-kuno. Ang patal pagin sining istorya nga naglabot man sa patal sining sitwasyon kay sangin pakanto sa balay, kumadto man dira sa balay. Yes. Pero may nakalabot kay gisakay din sa motor dyan doon dito plak no sagban gin bataga na kasuspekto gin pos ang ano gamit ang yasirig do service pa anya paglining shotgun bumutsam long barrel amo ding gamit na kag dogin dalaya man ni palagyo after sa tabo sining insidente no sa aton sini nga mga kabubos. So isa na sige dalang tao nga nag-trigger no nga nakita dito nga conversation nga do hindi ko no hindi ko no mga mga basic na mga conversation. Do hindi normal. Kundi may mga conversation nga mga posible nga mo to nag-trigger sa bana nga nagduda siya nga may ara sila sa relasyon. Sa pagpakigangot sa kapulisan dugang kay manti ang biktima, di mo naman to mapangkot kay patay na. Asigin usisa ni ang misis bumotsam kag nagtuad siya nga different man lang kuno sila sa Facebook amo man na ang gintuad sa investigator at the same time suno sa misis nga do may conflict gali siya sining kunong banag isa kuno do naga ano man kun mag-asawa gisa ga hambagati magbulaganay tapos balik naman do mo na bla. Tapos do ko may conflict kuno sa iya sining asawa kun iya sining bana suno sa asawa ini bombotsam no sa aton sini karon nga mga kabubuti basi kun do amo man to nag-trigger sa biktima kay ti siyempre kun way sa ginsinda na kun nagbulagay sila basi kun do naglakas loob man sa igati abay makadto tato chat tato be do mo na may gabulagay balang nga puyo sa isak balay araw-araw. Kaya mo na nga doon do komplikado komplikado sitwasyon nyo, pero sa isa man lang kamugyapon ka top ga pasilong, hindi na yung komplikado tiyan mo na masabing hampang kaon mag-asawa, gisa gambal nga magbulaganay, pero tapos kini siya na, do way naman, balikanay naman, especially kung kay may kabataan nga duha mo, ang suspect, kag ang mismo ning babayi, bumbutsam, sa aton sinikaron do mga magagmay pa ni do mga minor de edad pagad ini suno kay police lieutenant Aginaga Bombotsam sa subong te at large siya kay ang gidalantaw sini nga do desidido gid nga pasakaan sa kaso nga murder na kay do nasulod kuno ni sa parameter kayo na besti ang sa conversation to nga gin at sa tanya makadto kagin bantayan adogin planuhan ang pagpatay sa sambit nga biktima. Si Police Lieutenant Rene Aginaga, ang Deputy Station Commander sa Barutak Biho Police Station. At large siya, despite nga sige panloob sa amon nga Chief of Police, Major Felix Alianza Jr., na panloob sa aton nga mga kalapit nga mga town, kagaya sa iyang mga pamilya, himata, nga pwede niya panaguan. So, kumbinsiron sa nga kung pwede mag-surrender tubangon ang iya nga ginimo. Okay. So hasta subong sige ang ayam namon kagahulat kami sang in-information nga makatudlo kondensya. Mas to sir ang gigamit na recover? Wala, dalaya. Iya sang ilang agency. So ito dito?
Oh, dala ito. Ang cellphone sir na yata nyo? Ang cellphone, dalaya man ang cellphone sang iya nga asawa. Ang kay Mrs. Dalaya sa pagpalagyo ya. Ay, sir. So, paano nabalaan nga siya nag-chat to kay, doon nagkukuno-kuno siya? Ay ginasuno sa pag-imbestigar sa nga aton nga investigator on case. Si PSMS Jet Landayaw na sa udto pa ya ginkuha sang suspect sa iya asawa ang cellphone kag siya tungod nga may nakita sa nga chat, so siya ang nag-chat sa biktima. Magambal ti kunong chat to sir how nga nakita ba sekundo mga general man ato nga mga conversation? Suno sa aton investigador kay may nakita man sa dito kag napicturan nga mga chat na daw hindi manami sa ordinaryo nga naton bala nga hindi common. So amo to siguro ang ginkaakig sang bana sini. For example, like nga mga chat abi sir? Hindi ko lang mahambal kung ano nga mga chat, pero ang hapon malang investigador nakakita dito nga hindi manami ang chatay nila. As in nagapakita nga may kaangtanan sila. Ay, gaya na ko naman relasyon ni How ang napatay kagang sa babae. Muna ang ginakatingalahan ko suno sa panay science investigador nga natingala sa nga laka man sa gapuli pero nga iya nga asawa naganiwang, so ako na siguro kung nga nagpuli sa dira kag check ya kung nga amo na siguro ang diskubrihan niya. Ay si do ganiwang asawa niya kasi may balatian. Amo man na gani ti way man takabalo kun ano gid ang pinaka roots sa dira ko abot sa punto nga may nakit-an sang bana nga daw hindi mayo mo siguro nag-trigger sa Kapila magpuli ang suspect ka sa kadlaw sir? So sa pagpakilala sang asawa sa biktima nga actual parents sa nagbulagan sa kanya bana. So amo na nga kagang iya nga bana ti bulag-bulag sila. Amo na bla? Do conflict? Oo, nagbulag-bulag sila. So amo na. Pinakabilog bataan nila ni sir? Duwa gagmay pa. Posible nga gin siya ang encourage siya gid ang biktima nga magkadto dito kag posible nga gin panan niya ang biktima kung nga pilitan ng biktima nga magkadto dito sa amo na oras. Matiyag ko Bombo Jomar ang hambal ni Sir nga kalaway or malain. Hindi lang guro nga naghambalanay sinabi nga I love you palangga taka bulagan ko bana ako para si laban-laban ko kung ako lantaw sini hindi lang guro amo nang nakita sang gwardya mo. Laban-laban may ara gid sang nag-trigger ya sa paminsaro kag sa emosyon sining suspect nga patyon niya gid. Kay kon mga conversation nga nag-ilabyuanay sila biya mo na o kung nagakita ay sila tapos may mga natabo na or whatsoever at siyempre maindakal gid gulpiada do pressure cooker nga naglupok ang pamatsyag sang gwardya amo to nga waya naging palampuwas gin ila niya kag gintutoy sa kamatayon ining biktima. Demo na kuno do may mga do hindi amo nga conversation. Ate laban-laban nga mo Jomar sobra pa sa ilabyon Ate mo nang mo nang pabangkot kag naganiwang ang asawa ya? Kon nga mang conversation to? Naganiwang asawa ya kuno Jobs? Naganiwang kuno kag pilang edad sang liburer? Ilang? 31. 31?
lapaw-lapaw na sa kalendar. 31 ang iya nga edad. Sang liburer, tigay nurusgan niya, Jom siya. Ang asawa, pila edad? May lang doon. Pwede butang di ho. Bumbutsam. Ano na lipat ko. Ito kami, so ito kita si Sir. Kung pilang edad siya na ano talang check talang galing ang detalye si Cordogang. Pero kung mag-edad 31 ang liburer, ara gina sa peak ang iya sining performance level, Jobs? Kaya mo ganin na baka sikyo to, baka kung nila ang agisadanan sikyo na straight duty mo. Tipo sampol si Sakad Labin, di sakpole. Kaya mo na tingala, yung kung ganiwang Mrs. Sao, bubutsa, mo tulad nagduda sa, siguro mayo man siguro mag-swito, Why swerte? Siguro ba, siko ng liburer to, may mga parapernalya pa to sa iya sining martilyo? At yung mo nang, mo nang gipabangko, tas sir, kung basikon may balatian, pero do gayong yuho, malaganin si sir. Ati kung paano nga doon nagdingwang, kung no si Mrs. Anyway, para hindi na ta maglawig pa, Jones, kay Dukulabo, sa kita sa Chimpo. Nagapanawagan na lang kita sa security guard, nga magsungka, kag atubangon, ining krimen nga nahimo niya. No? Kag, muna, permitang ginapalinton ni sa mga kabumbo naton, nga sa matuntuod sila nga kabuhi, wa isang rewind, wala sang pause, wala sang stop. No? Kung may makumiter, ikaw, nga kung ano man dira, nga ti posible makapayo or makapalain sa imo siniyang pangabuhi, sige-sige na nadayo niya Jom siya. Hindi mo na naiya nga konseling nakakumiter ka sa kalainan, para sabi nakapatay ka tawo, ay, doon kapatay ko tado, hindi tumayo. O stop, rewind, o likawan mo na, hindi, pwede, waisang mo na. Igaling kiti, hindi mo man mabasol ang gwardya, sa aton sin mga kabombo, in fairness man sa biktima, sa iya sining pag-ibwal sa iya siniyang emosyon. Amo nang isa sa mga dapat tandaan taman. No, kag pahanumdom ta sa iban sa mga kabumbo naton nga nagapamati. Nga hindi man sa tanan sining oras makontrolar sa isa ka individual ang iya sining emosyon. Hilabi pa ko nagainit ang iya sining ulo, no? Mag-amo sina gani nga kung may gunat na kamungadaan, may kung ano na dira iya nga misunderstanding, hindi mo na pagsigi-sigi pakaligatyar. Hindi mo na pagsigi-sigon ka uti-uti, ka ano-ano dira. Ang mga tao nga likaw na sa kung ano man iya nga mga hindi maayo nga buluhaton, hindi mo na sige-sige ka uti-uti. Kaya way ka kabalo, sa sunod mo na nga pag-uti-uti sa iya. Base kung milasyonan nga na pagkadason ng mga sinimana, Jobs. No? Amula na mapalabot ang mga sahi isang palinton man sa mga kabumbot. Thank you, Gid Bombo Jomar. Iban sining adogan sining permiso batayan sa iba niya public affairs program sa Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay da Bombo Jomar Villa. Inabalang galikaw ka na bla Bombo Mel. Pero sigiyon, mamlagyapon ka utis, ka uti-uti, ka bahaw-bahaw nga mga istorya. Mayo lang permi kung makapaminsar. Ang isa ka tao nga permi mo lang ginauti-uti, abi. No? Sa aton sino makabumbo, padagaan mo lang bisang pabuang-buang mo. Tikon, ang tao nga ginauti-uti mo, nga nagalikaw na gani, uti-utihon mo pa, kung siya naman abuton sa pagkabuang niya, hindi mayo ang mangin resulta. Sa aton sino nga mga kabumbo. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupod sa kay Tita Renjin. Ini si Bombot Siama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayang hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras!
Ini si Mayor Jerry Tredias, kaupod sa akon bugos nga pamilya, panamyaw gid sa inyo. Sang malipayon nga Pasko kag bagong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag pagkigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sa isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanag kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto.
Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kagiban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kagiban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o putson sang maayo ang mga pagkaon agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos.
Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Pilipinas, it is now 20 minutes after 2 o'clock. Good afternoon, kids sa inyo, mga kabombo. We're back. It's a beautiful Saturday, maulanon, diri sa syudad sa Iloilo. Pero hindi gid man naman nakabundak sa ulan. Tulutalithi, na bala nga, doon ay plano nga mag-untat. But I'm sure, may plano gid siya. Let's hope may plano siya nga mag-untat later on. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Wow, ilang beauty sleep na lang. Pila na lang kaagang burbugtaw para sa simbang gabi. And Pasko na. Check natin. How many days to go before Christmas? Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Well, to gid man, no, pila ka adlaw na lang bago ang Pasko, kag mabatyagan mo na gid ang Christmas rush. Ba, grabe ang traffic, human traffic, and at the same time traffic bangod sa mga salakyan. Sa downtown kag sa uptown, mabatyagan mo gid ya. But anyway, 4 days to go before Christmas. Ano na ang mga ginapang plano ninyo dira? May Christmas party everywhere. Ang iba next year na lang ma-party. Anyway, this afternoon, maging kaupod nato ng aton nga winner, si Chef Asang Kabatuan. Daw medyo nagsala kita, no, sa ating nga pronounce iya. Ang ginamit niya gali is chef. So, ang nakasulat dito is chief cook. But anyway, tagon to siya nga si Chef Asang Kabatuan. Ari na diri siya sa aton, and in just a little while, mag-istorya kita sa iya. So sa inyo mga istorya dira, I hope you still have the time, ha? Even if so busy gid, left and right, sa mga ginapang preparar. Sa gihapon, if you have the time and if you have the experiences, feel free anytime nga magpadala sa inyong mga kasaysayan. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and ipadala sa gihapon sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Umpisahan tang tanan with this one wonderful song from Edwin Di Makulangan. Mahirap gumawa ng kanta. Again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon?
gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka, at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Well, I don't think amo ginakahirap ano. For as long as you have the inspiration, may something kagid nga makamapan, be it a letter or be it a song or anything. You just need an inspiration. Anyway, gusto ko lang anay, no? Ikaw lang attention dira ni Lolo Dencio. Lo, good afternoon gid dira sa imo. I'm sure nga nagaplastar ka gid dira sa imo ginaplastaran subong. Lo, may isa ka fellow mo nga letter sender nga may ginbilin diri sa imo. So palihog kwaon mo lang diri ha sa Bombo Radio. Mangkuton mo lang ang guard. Kay dito ko man tugin bilin sa aton nga guard. Sa liwat, Lolo Dencio, kung makakadto ka diri sa istasyon sa Bombo, agi ka lang sa may guard kay may ginbilin diri sa imo ang isa mo man ka fellow letter sender. Alright, ang ating oras, it is now 26 minutes after 2 o'clock. Kag diretso naman kita sa pag-istorya diri sa ating winner, si Chef or Cook sang Kabatuan. Good afternoon gid sa imo, sir. Good afternoon, tita. You said nagdako ikaw nga wala sang ginakilala nga amay. Paano mo nahambal ini? Kay gamay pa ko, gindara ko kananay ko sa Kabatuan. Kaya ito ko natawo sa Negros mo sa Bacolod City. Kaya siyempre ang tatay ko kato may pamilya. Timbang nila tong nanay ko. Siguro ay ko kabalo kung ano ako ang bunga eh. Bunga sang ilang nga paghigugmaanay. So medyo mabudlay no ang imo nga pagdako. You only have your mother nga amo ang atipan sa imo. So wala mo gid nakita ang imo nga father. Wa mo gid siya nakilala. Ang father ko ay gid tita. Pero may idea ka no sa family name. Kay damo man nagahambal sa akon yung mga sang ano ko sa nagasakay ako. Damo man mga abyan ko lang nagaobra sa gobyerno sa Bacolod City. Kami may naghambal nga taga dire man sa Iloilo siya, pero ang time nga to nagasakay ako sa cruise ship balaw. Igani why ko emphasis na importante dapat to, pero tawang may bata kong gamay, gusto ko nga matawaan ko siya kang palabuton niya kag makaeskwela siya eh.
Sino ang bata mo? Ang bata ko. So ang focus mo dito sa bata mo, not so much sa imong pagpangita sa father mo. Nakadiscuss ka mo about your father sa mother mo? Hindi na gusto nga mabalaan malaw nga So ang keep address. it secret sa imo ang Ay, party sa father mo. siguro masakit sa buot niya. Okay. Ang natabo si Yablaw. Okay, sige. Kumusta ang imong pag-eskwela? Sa ako. Elementary, high school. Okay man ako pero hindi man hindi man ko maalam pero tama-tama lang. Sino nga pa eskwela sa imo? Ang lola ko at lolo mga ang ko nga utod mga tiyo ko na sa okay. barangay Pakatin, Cabatuan, Iloilo. Growing up with only just your mother, and kumusta ang pagpangabuhi ninyo? Okay man kay isang time nga to nga ang gabakas la ko, bantay ko karbaw, ginsi kabilog na bantayan kong karbaw ka to. Ang time na to. Okay. Pero nagpa-adventurar ka pa sa Manila. Kay ang magulang ko nga tiyo ko nagsulat nga maabat ako sa iya sa Manila. Ambi ko na kay ginapaabat niya ko to, pa-eskwelahon niya ko sa college. Okay. Gali karan ay ang time nga to nga siyempre waya ko to obra mo. Tigin dala niya ko sa sa hotel nga to. Tapos ako bilang steward, kitchen steward. Ang at sa 7 years ako to Okay, paano mo nakita ang prosesyon sa Nazareno? Sa ang Quiapo. posisyon, ma'am. Pagka na-promote ako kundi Galiboy ang kitchen ba? Tapos na-promote ako naging senior steward ako bali assistant supervisor na Tapos kang time nga tong ang hotel palugi na. Ang Tredwinds Hotel Manila. Palugi na kang balaan ko nga palugi na nag-apply ako sa abroad. Sa bali sa United Arab Emirates. Tapos sa kaluoy kang kang aton nga makagahom si babaw. Naubayan ako nakapasara ko sa sa mga requirements nila ba. Nakalakat ako. Tapos dito ako supervisor man ko gihapon sa pero sang time nga to kay gin-assign ako sa swimming pool ag sa tawag na sa beach bar. At the same time nag-waiter ako, tapos cook kag ang timpla alak. Okay, bartender. but you said before ka pa nga nakalakat, there was a point in your life nga daw hindi ka kabalo, no? Daw wala direction, kag feeling mo daw ka-empty, and then amuni nga naka-encounter ikaw sa procession sa Nazareno. So ano ang significant thing nga natabo sang nakita mo ini ang Nazareno? Ano ang ginhimo sa mga tao sadto nga ginhimo mo man? Basta nag-strive lang ko tita nga ma-surplus ko tanan nga pagtiraw sa kabuhi ko. Kag ko gid ang mga tigulang ko nang padako sa kon nga mabulikan ko sila sa urihe. Okay, maging pangayo ikaw kay Jesus Nazareno. Ano? Ubayan gid nga ako nga mag-ayo ang lawas ko tapos tumayo man kay way man ko magmasakit. Tapos kinaubayan gid ako kag kang time na to tita hindi uso ang lagay-lagay sa nakagasto lang ko daw ang ko lang wait sa kalibo gasto ko mong pa abroad no. So you think ang tanan nga ini ang pagdirect sa imo kung diin ka makadto ang mga blessings nga nagabot sa imo kabuhi. So sa diin mo ini gina-connect ko gid sa simbahan kang Quiapo. Sa senior black na Serino. Kay siya ang nag-guide sa akon kay isang time nga to nga nag-a-apply ako kung hindi ako mabaton sa gina-applyan ko ko nga mag-agsimbal ako pagka pauli ko bisan way ako kaon sang sang
lunch ko sa sa akon na laktan. Pagka pagwa ko sa simbahan, mga pauli na ko daw okay lang daw, busog lang ako kahapon ba. Okay. Why ko pag-isipa nga napaslawan ako. Tapos balik na naman sa sunod nga adlaw. Okay. So from being a waiter sa isa ka hotel, nag-apply ikaw work abroad. Okay. And dito, do okay naman, no, ang imong nga sitwasyon. Okay, pero paano nga nakasaylo? Kapa hotel man to ang ginkantuan mo, kaginubrahan mo? Kay sa nagwa ka? Kang time nga to ang sweldo ko $163 a month. Tapos naka-duty kami 12 hours a day without overtime. Okay. Karon yun ko sa food and beverage manager nga, sir, ma-end ako kang kontrata ko sa hotel nyo. Pero nila kong increasean. Pero sir, kung increasean nyo, tapos increasean nyo mula ko $30 o $50, hindi na ko kay ang future ko, ako lang ginasaligan sa amon mo. Eh siyempre, ako lang nakagwa bala ta. Okay. Para mabuligan kung mga tigulangan nakapadako sa akon. Hindi na sila nagpilit sa akon nga mag-recontract. Tapos kang time nga to sige apply. Tapos ang kaso ko sa hotel nga ay nagsara tong hotel sa Pilipinas mo. Tapos ang ko to sa labor ba? Fight out namon. Nagdaog ka mo? Nagdaog kami. At the same time ka to ay kabalo ang upod ko nga manog panahon na naman ako sa Kuwait. Sa Hyatt Regency Kuwait. So, okay. So, halin diri sa Manila, nagagwa ikaw from one country to another. Pero, nag-transfer ikaw sa isa ka barko. Paano ka nakatrabaho sa barko? Kundi ang kontrata ko sa Kuwait, ang ginhatag nga kontrata, $60 per month. Pero pag abot ko to, mga 1 month and a half, gin-revise ka personnel manager. Ginbuhinan ti $10. Di bali $50. Nakakamapa ko kang kontrata ko 1 year. Tapos nag-decide ako nga mapauli kay gusto nila i-increase nila ang ginbuhin sa akon nga $10. Hindi na ko kay dapat kung increasean nyo imuon yung $80. So, nagpuli ka pa diri bago ikaw nag-transfer sa barko? Pagpauli ko, ay kabalo ang kumpanya namon nga hotel nga sa abroad pa lang ako, nagasulat na ako sa mga shipping line. Sa cruise ship. Balaan ko na ang balaan ko na ang pasikot-sikot sa nila mo. Sa kaluoy kang aten nga Ginoo kag sa ubay kang mahal nga nasarino sa akon, nabaton na ako. So, sa barko, anong nanging trabaho mo? Ang supervisor supervisor lang ako sa sa galley boy. Pero pagka mga 7 months naghambal ang amon hotel manager nga sa barko nga siling sa akon galley boy, hindi ka magtinirda sa obra mo kay hindi mo gusto magdako sweldo mo. Gin-train ako ma'am ka amon nga manager. Gintudloan niya ko magluto kang mga pasta. Italian food. So dito nag-umpisa ang tanan. Tapos sa isa lang kagabi nga to, sunod nga gabi binayaan na lang niya ako. Bahala ka naman sa langan mo na. Pag-uon ka nga bata eh. Okay. So, naging chef ikaw, ultimately. Tapos naging chef ako sa Seabourn Cruise Line. Una kong ginsakyan to, Seabourn Pride. Tapos, Seabourn Legend. So, anong mga ginaluto mo, sir, sa barko? Breakfast. Tapos, nag-vegetable man.
Tapos naging breakfast cook. Tapos sa fruit ban, yung mga prutas ba? Tapos kung may mga cabin order nga sa kabina ka ako ang nagatawo to sa sa gali, sa main gali, kabarko. Ang duty ko alas 2 dangat alas 3. Okay, so naging chef ka gidya sa barko. Tapos as in, tanan nga food ikaw gidya ang prepare. Ako tapos gin-train nila ko magluto ang mga tanan nga Tapos kay ready man tanan sa sa amon freezer na butang mo lang tumo, iinit mo lang. Ano nga mga cuisine, sir, ang imo nga ginaluto? Ang mga minute steak, mga fish fillet, chicken, fried chicken, grilled chicken. So mga international cuisine. International ang western style, ang American style. Aha. So mga more than 2 years ang imo pagsakay and then nanaog ka. Hindi, correct. Pagka ka to, continuous nga ko. Tapos nagsaylo pagid ako sa isa ka barko. Kay nanabaan ako kasi sweldo mo. Dire lang. So, pila ang imo nga kontrata? Pila ka tuig? Sa barko? Sa una ko nga to, ang 6 years ang natapos ko. Sa barko? Sa Seabourn Cruise Line. So, dire-diretso na? Wala ka nagnaog-naog? Hindi, 10 months ang kontrata naman, pero considered as 1 year. Okay, so every year, nagapanaog ikaw? Oo. Pagtapos 10 months, may 2 months kaming bakasyon. Considered na 1 year na ay. Sige, sa di nga part nga nakapangasawa ikaw, pagpanaog mo? Kang nagpangasawa ko, antes, ako, hindi pa ko kabarko, sa hotel ako naghalin, ma'am. Wala ka pa kabarko, nangasawa ka na? Oo, nangasawa na ko. Okay, sige, istoryahi kami. Tapos, Palihog. ang pagpauli ko halin ako sa Kuwait, yung time nga to, ang third cousin ko, kaklase niya ang former nga kaklase ko sa high school. May mama ko sa mga manok, may tuos. Tuusan lang Kaya muna ang gusto ko mapangasawa sa ulihi. So isa ka teacher, ang imo nga napangasawa. Okay. Kumusta man ang inyo nga pagpakasal? Okay man, ma'am. Mabuot man ang asawa ko Hindi man siya kung mag-edit ulo niya, may makupagsapak sa iya. Hindi ko gusto nga mag-away lang kami lang sa boses lang ba. Ay lang sakitan ay sakit buot lang pero ay patupanay. Sa adlaw sa inyo ako sa kasal, kumusta? Daw bati ko 3 ka barangay ang inyong bisita. Sa mo nang uso mo. Ang mga paryente kag mga amigo. Tanan nga imbitado okay man nga come up man nga daw sadya man So masadya bongga ang kasal. Hindi grande. Nahubog mo gid sila tanan. Hindi man, ma'am. Balik kita sa itong nag-abot ikaw one time sa International Airport dito sa Manila. Ano ang mga ginhimo sa din ikaw nagkadto? Kaya daw makonsider nato nga successful ka na, no? Bilang isa ka worker from abroad. So din ka nagkadto? After nga nakaabot ka dito sa airport. Pag-abot ko sa airport, pagka nag-reach ko sa Amon Balay sa Pasig City, sa Barangay de la Paz to Pagka sunod nga adlaw, nagsimba ko dayon sa sa Quiapo. Okay. Antes ako magpauli dire. Anong ginimo mo? Gusto, anong pangamuyo mo? Gusto ko nga ubayan ng pamilya ko, tanan, mga amigo ko, tanan nga Kag gusto ko hirupay tanan kita nga mga Pilipino Nagpasalamat ikaw sa kay Jesus Nazareno sa maayo nga swerte nga ginhatag niya sa imo. Nag-anogid ako, nag-anogid ko nga hindi ko gid malipatan samtang buhi ako. Dangat sa siguro lamunon kita kalupa pero ang nabilin nga enthusiast ko para gid sa ibabaw nga tanan kita ubayan, kaluyan kita. Kag kung may salam ng isa, magtao kita ka pagpasensya, pagpatawad. So nagapati ikaw nga ang tanan nga grasya nga nag-abot sa imo, it's because nga ginbugay ina sa imo sang Jesus Nazareno.
nga very significant para sa imo nga kabuhi. Oo. Okay. And then nagkadto ka man sa imo nga tiya, no? Anong natabo Sa dito sa Manila? sa akon nga nanay. Sa tiya mo? Dito ko sa sa tiya ko, pero maayo man sila mo kay mabinuligon sila sa akon. And they thought nga daw wala ka na, napariwara ka na? Oo, O is nakabalo, nag-abroad ka? Pag kasal namon asawa ko, 1 year ako nga nag-istambay tita sa sa Manila. Okay. Antes ako magbarko. Ang time nga to, may mga relatives ako nga bla sa inumaw. Di karon ginagad nila ko nga risbak paano mo kuno nga mga Bisaya mo. I see. Okay. Ginpunggan ako kang ako ni mga tiya. Kung nagago ka ay gago. Sorry. sorry. No, we don't say that on air. Sabagay, mo lang na. Okay, sige. So, pila ka bilog na ng bunga sa inyo paghigugmaan ang ni Mrs. Sabton mo na, sir, sa ating pagpanumbalik ang ating oras. Mga kabombo, alas 2:44, diri gyapon sa kahapon lamang program with Tita Regine. Magapanumbalik kita right after sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 15 to 21, 2024. Ang Desyembre 21, amo ang Sabado bago ang adlaw sang Paskwa. Spend that day sa Plazuela de Iloilo and be entertained with a great selection of songs ni Mr. Totong Villaruz, kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Blasting off alas 6 ng gabi sa Desyembre 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 22, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will. Ilabi na gid sa sini nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga ang kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2024. Ang cabbage o polio masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nag-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience. Balik kita diri sa kahapon lamang program. 2:51 ang aton nga oras, balikan ta man diri ang aton nga winner si Chef sang Kabatuan. So pilagid ka bilog sir. Anong bunga sa inyong paghigugmaan ay ni Mrs. Isa ta. Tipid-tipid gid ka mo katama nga isa lang gid daw. Isa kay no medyo kada daw manaba lang ang mattress. Tapos nagasakay ka man abi sa barko, no? Mayo ganigin blessed pa ka mo with one child. Kaya kang time ka to, naguntati ko sa kaita mo. I see. Nag-resign ako 4 months. Okay. Tapos halos tanan gali nga lugar sa kalibutan, nakadtuan mo na. Ano gid ang pinakamatahong nga lugar para sa imo nga nakadtuan mo? Ang pinakamatahon nga lugar na kadtuan ko, Italy. Kay damo ang wala kang balay ka makaako ta kag ang Mexico. Okay. Okay. Ano ang matahom sa Mexico? Ang simbahan nila I see. So pila tanan ka tuig ang imong pagsakay sa barko? Bali 10 years. Okay. So subong nga retired na kamo ni Mrs. Ano nang inyo nga ginakalingawan? Ako ga panguman ako.
Akin nag-eskwela, ikaw sa TESDA, no? Oo. Kaya may kami mo. Okay. So sa diin ikaw gindalasang sini nga imo nga gineskwelahan, ano ang imo nga nalabutan bangod sini? Come up ako ka magtanom nga hindi bala makahalit sa sigparehas tapos makabulig sa climate change. Sa environment naton. Kay kung pirmi kita mag-rely sa mga presidyo nga hilo, pigado na kay gainit ang aton nga palibot. So ano ka mo sir, organic? Sa organic. So ang mga higo sa mga sapat, amo lang inyo nga ginagamit bilang fertilizer. Kungkusyong kami kang mga bulong dahon-dahon lang ba? Ang herbal. Okay. So susubong presidente ikaw sa inyong Farmers Association? Tupol with the Farmers Association. Okay. Tumpa. So anong inyong nga mga significant activities ang ginahimo? Kung may kami seminar kami parte sa bulong sa paray. Tapos ang pagsagod ka mga livelihood sa manok. Okay. Kagang magbulig sa barangay Limpyo Iloilo para mapalayo ang mga kabataan sa dinggi. Okay. Ang paggamit ng isakto nga pangontra para sa liptos sa balabaw, liptos spirosis. Gina sa kuan sa amon mao nga kung may tablita sila nga inatagan mo kami. Para antes maglusong sa tubig, may pamato sa kung may pilas ka. May protected na kamo. Protected. Tapos inaatagan kami kang buta. Boots. Boots. Pero para hindi mabasa inyo tiil. Kung madalom ang lutik kay hindi mapwede na. I see. Sir, gadwindol na ang number of farmers naton subong, no? Kaya ang iba niya, hindi na manguma. May 4-piece na. Ang iba nag-diversify sa ilang negosyo na. Iba lain na, no? Ang ilang ating iban damo naman sila sa mga anak na nagagraduate. So, nagapanguma. So, mga pila ka bilog members niyo, sir? Mga 40 kami. I see. Okay. So, mga active nga mga members. Aktibo. Alright. So, nagabaligya ka mo sa inyong produkto? Kung basig baligya lang sang ilang produkto para sa gastuson nila sa mga bataan nila, sa panimalay nila. Okay. So, pila ka nakatuig ni Presidente sa inyong Farmers Association? 5 years o 6 years. Nag-enjoy ka man, sir, sa imong ginahimo? Sa akon nga hindi man sa ko kang siya ko gasugid ako pero ay ako pagkuha kang travel allowance sa akon nga membro. Kay gamay malang pasahe sa 40 pesos man balikan pa kadto sa banwa sa amon mo. Okay. So personal mo na lang na iya. Ay okay nga gasto. Okay. Lipay mo ko. Sir, ara pang mother mo? Ang mother ko, ay nag-pass na pasawi kang 2022. Okay. Sa Manila. 2 years ago lang. Anong ginapasalamatan mo sa imo nga Iloy, sir? Pasalamatan ko lang nga natawo niya ko tapos ko nga na-come up ko ang pangabuhi nga mayo. Ay waya ko maglibugan do Ay damo mga barkada ko nga amo to pero ginbaliway ko. Okay. And then nagapati ikaw that all sorrows are blessings in disguise. Paano ini nga hurubato nakahatag sa dako nga inspirasyon sa imong kabuhi? Ang ko gin-bless gid ako kang aton nga makahako. Kay inatagan niya ko kang asawa mabuot tapos isa ka bata nga ayo man ang cum laude man siya pag-graduate niya. Wow. Congratulations. Blessed kay mayo man pangabuhi na subong. Pila ka bilog aton apo? 2. Oo mo nang inyo nga ginakalingawan bantayan ni Mrs. Way gani ko ako pagkadto sa ila kay sila bla sa gadget. I see. Matalakon ako sa kang kuan kay siyempre
Why kumanad sa ano mo, gusto ko, lablaw. Okay. Simple lang. So from someone nga daw pariwara, there was a time in your life na pariwara, and then when you surrendered everything to the Lord, and then nangayo gid ikaw sang iya nga giya, may nangin may direction na ang imong kabuhi, and you have been so blessed. Manaming imong nga trabaho, kaginhatagan ikaw sang manaming nga wife, and then you have a kid. You said no sa imong nga naagyan, you said lakat kag pangitaa ang imong nga kapalaran. Okay. So, ano ang imong nga ma-impart sa aton nga matag palamati base sa mga naagyan mo? Ang matao ko lang ang inspirasyon, ang parte gid sa pag tuo ta sa ibabaw. Bulikan na kita ay maabot yun someday. He will guide us as a good Samaritans or good followers of God. Kag be patient always, and God bless us always. And I hope I will pass away this land, but my enthusiasm, I want to give it to my apos. Okay, sige. And other nga apo ka amigo ko. Tanan-tanan kita. Pati sa imo pamilya ta. Okay, sige, salamat. So si Jesus Nazareno, ang iyang kapiestahan is every January. Ginadugok, ginasa nga daman, dito sa Quiapo. Even ang mga artista, nagakadtogid na to. So ikaw, every January, nagapamanila ka? Ang subong kay, medyo na ko sa uma. Dira nila ko ng simba sa amon sa Kabatuan. Pero ang mga devotion is ara gid. Ara. Sa Black Nazarene. So with that, kinapasalamatan ko gid ikaw, sir, sa maayo kag manami nga imong nalambutan bangod sang imong pagpangayo giya sa Black Nazarene sa aton nga Ginoong Hesukristo. May rega nga damyawon, mga friends mo, go ahead. Greet ko ang kabarangay ko da sa Tupol Wiste. Merry Christmas, kid. Kagang mga amigo ko sa gahiwat sa pista subong sa barangay Amirang, sa tanan nga member kang president of CAFA. Merry Christmas and Happy New Year in advance. Thank you, ta. Okay. Thank you so much also sa imo chefs ang Kabatuan. And there you go, mga kabombo. Ang aton nga winner si Chefs ang Kabatuan. I am about to announce our new winner for this week, but not before I say thank you sa tanan-tanan gid nga mga nagapadala sang ilang nga mga letters, everything nga ilang nga ma-experience nga na-share diri sa aton. Thank you so much, gid, sa aton nga business this Christmas season. Ay ginapasalamatan ko gid kamo to still find time para nga mag-share diri sa kahapon lamang program. So for your stories, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede nga isulat and ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Once again, calling the attention of Lolo Dencio, kadto ka diri sa istasyon sa Bombo, kay may ginbilin diri ang isa mo man ka fellow letter sender para sa imo. Liyog ko lang ask mo ang aton nga security card. Salamat, gid. Our winner for this week to also win kaangay ni Chef sang Kabatuan, 1,000 pesos nga cash. Ikaw ina, and I'll be seeing you for your interview this coming Saturday, December 28. Correct. Congratulations! Our winner for this week is Utility of Elementary School of Cabalabaguan, Mina. Congratulations sa imo. And with that, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan, mga kabombo. Balikay kita on Monday. Magasunod na Tuyang, Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Mga paborito gininyo nga mga dramas every afternoon, right after sang KLT. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, gid. Good afternoon and God bless.